Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Unto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Sa gyapon ini si Bombo Chama Blanco Hoover. Madalagkuan kag mga mainit karon nga mga balita pagatutukan ta sa pagpalayag sa Bombohanay sa Unto Sabado nga adlaw Hunyo 18 tuig 2022. Jose Anton San Vicente, driver sang SUV nga nagabunggo kag naglasak ka sa security guard, wala makapakita sa preliminary hearing kagapon. Dugang pa nga mga balita kag impormasyon, problema sa Barrio Obrero Lapos na hitso na may kantanan sa epekto sang LPTRP. Amo man ang sabahin karon sang tikod na terminal. Sa aton sini nga mga kabombo, istoryahan naton ini kay samtang nga nagalawig karon ang pag-implementar sang LPTRP damo sang problema nga didiskubre. Ginatingwaan man nga mahitso ini ang sitwasyon karon sa banwa sang San Enrique kasunod sang pag-aprobar sang regional director nga i-relieve na ang ila sini nga chief of police nga si Major Pansya. Kag iban pagin nga mga balita kag impormasyon sa aton sini mga kabombo, ining baha man sa may Barrio Obrero sa distrito iya sang Lapos. Hibalo naton ang dugang nga mga concern tuhoy sinasambitan sini karon nga mga balita kag impormasyon sa aton sini panay nga pagapalayag diri sa Bombohanay sa Unto pagkatapos ang Bombo Network News. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga Pilipinas, sa numang oras sa mong mundo, naritang Bombo Network News Noontime Edition, araw ngayon ng Sabado, Hunyo 18, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Isa nga dating opisyal ng Bangko Sentral ng Pilipinas, itinalaga ni President-elect Marcos sa BIR. Habang dating PNP General naman mamumuno bilang top spy o NICA chief ng susunod na administrasyon. Samantala pa rin, Estados Unidos tiniyak na suportado nila ang serye ng nihaing protesta ng Pilipinas laban sa China dalan pa rin sa agresibong pananakop doon naman sa West Philippine Sea. Si President-elect Marcos nagkausap sa publiko na tumulong na maiwasan ang muling surge ng COVID-19. Senator Coco Pimentel at Senator-elect Robin Padilla sinimulan na rin ang pag-uusap sa mga plano para sa issue naman ng federalismo. Daan-daan namang baboy mula sa dalawang bayan doon sa South Cotabato ang isinailalim si Kaling Operation dahil yan sa African Swine Fever. Ang Coronadal City ay nasa high risk na ngayon. Samantala, Securities and Exchange Commission inimbestigahan din ang recruitment daw activities doon sa lungsod ng Ligas pinagumagamit ng pangalan ni President-elect Marcos. At sa international news, si Russian President Vladimir Putin iginiit ang determinasyon ni pagpapatuloy ang special operations sa Ukraine sa kabila ng economic sanctions. Sa sports balita naman, sa NBA, Stephen Curry kinilala ng ilang legends na kabahagi na sa kanilang tinaguriang pambihirang elite club. Entertainment news naman ang
Pagdating ng panahon, maker na si Aiza Sigera, ibinahagi ang kanyang pinagdadaanan sa buhay ngayon. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Marakulat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Castar Nation, pinangalanan na rin ang kampo ni President-elect Bongbong Marcos ang mga susunod pang mamumuno sa Bureau of Internal Revenue o BIR at National Intelligence Coordinating Agency o NICA. Para sa BIR, itatalaga umano ni Marcos si Lilia Guillermo bilang kapalit ni outgoing Internal Revenue Commissioner Cesar Dulay. Si Guillermo ay dating Undersecretary ng Information and Communications Technology Group at Chief Information Officer ng Department of Budget and Management, habang si NICA naman o sa NICA ay mamumuno si retired PNP Deputy Director General Ricardo De Leon bilang kapalit ng outgoing head nito na si Alex Paul Montiguado. Si ang NICA nga ang nagisilbing secretariat sa Anti-Terrorism Council. Si General De Leon ay ang kasalukuyang presidente rin ng Philippine Public Safety College. Siya po ang nangangasiwa sa training ng mga police officer cadets, mga police rookies, fire at jail personnel. Siya ay membro ng Philippine Military Academy Matatag Class of 1971. Noong panahon ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo noong taong 2004, siya rin ang tinalagang commander ng Anti-Illegal Drugs Special Operation Task Force. Samantala, inasang makukompleto na rin ang gabinete ng susunod na administrasyon bago sumapit naman ang Hunyo at 30 na simulan ng panunungkulan ni Marcos. Ilan pa sa mga inaabangang pangunahing departamento na kung saan nga wala pang appointment na magiging makalihim: ang DFA, Department of Health, ang DPWH, Department of Agriculture, yung Department of Energy at ganoon rin ang Department of Environment. Samantala, siniguro ngayon ng Estados Unidos na kabahagi sila ng Pilipinas sa inihaing serye na naman ng protesta laban sa China. Unang nagsampa ng panibagong diplomatic protest ang DFA laban sa China dahilan sa pagharang sa isang barko ng Pilipinas na magsasagawa sana ng resupply mission at pagpapadala ng mayroong 200 na mga militia vessels sa karagatan na sakop ng Pilipinas doon sa may West Philippine Sea. Sa isang statement ng US State Department na si spokesperson Ned Price, sinabi nito na maging sila ay nag-aalala sa ginagawang provokasyon ng China na may tuturing na paglabag sa soberanya at sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Kung kaya't sinusuportahan daw ng United States ang Pilipinas sa panawagan nito sa People's Republic of China na tigilan na ang mga provocative actions na ito at igalang ang international law sa West Philippine Sea. Bagamat hindi kasama ang Washington sa iringan sa agawan ng teritoryo, ang Pilipinas naman ay mayroong umiiral na kasunduan o Mutual Defense Treaty sa Amerika. Samantala pa rin mga kabombo, Castar Nation, nanawagan na rin si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa publiko huwag maging kampante. Panatilihin pa rin daw ang pagsunod sa mga health standards upang maiwasan pa rin ang muling paglobo ng mga nahahawa naman sa COVID-19. Ginawa ng incoming President ang pakiusap, kasunod na rin ang babala ng Department of Health na posibleng pagtaas pa ng bilang ng mga severe at critical COVID-19 cases pagsapit daw ng buwan ng Agosto. Kasabay nito ay sumama rin sa panawagan si Marcos para sa publiko na hindi pa nagpapa-booster shots na mag-avail sa ibinibigay na libre ng gobyerno. Tinukod din naman ni Marcos na mahalagang huwag kalimutan pa rin ng taong bayan ang ibang hindi pa nakapag-booster shots ay bumababa na ang pagiging epektibo ng kanilang naunang vaccination, lalo na at nandyan pa rin ang banta ng highly transmissible na Omicron variant ng COVID-19. Kinilala rin naman ng President-elect ang nakamit na unti-unting pagangat ng ekonomiya ng Pilipinas at nakakapanghinayang daw kung mabaliwala lamang ito. Samantala naman, Senator Coco Pimentel at top-notcher sa nakalipas na halalan na si Senator-elect Robin Padilla, sinimulan na ang kanilang pag-uusap pa rin sa mga plano sa mga gagawin namang pagsusulong ng mga mahalagang panukalang batas sa Senado. May mga detalye pa si Bombo Dennis Samito. Posible umanong mas maging positibo ang mga development dito sa issue ng federalismo kasunod ng naging simula ng pag-uusap nitong si Senator Coco Pimentel at gayon din itong si top-notcher Senator, incoming Senator na si Robin Padilla. Yan ay kasunod nga, Bombo Elmar, ng kanilang pagpupulong nitong nakalipas na araw. Present din sa naturang aktibidad itong si Attorney Salvador Panelo na
dating Presidential Legal Counsel Bongbong Elmar at may mga iba pang dumalo na nakibahagi sa pag-uusap na ito. At naniniwala si Pimentel na mas magiging positibo ito lalo't ang partidong nagdala kay President-elect Bongbong Marcos ay tungkol sa federalismo ang advokasya. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng naging pahayag ni Senator Coco Pimentel. Hindi ako nag-offer ng tulong. Ang aking idea is mag-usap kami. Kasi I am also an advocate at alam ko maraming modelo. Alam ko kasi si President-elect Bongbong Marcos ay tumakbo sa isang partido na Partido Federal ng Pilipinas. Kung seryoso yun ang programa de gobyerno, di dapat malaki ang chance matulak. Yan ang naging pahayag ni Senator Pimentel kasunod nga ng mga development na ito sa issue ng federalismo. Ganoon man ay komplikado pang mga aspeto kinakailangan mahimay dito Bongbong Elmar sapagkat iba't ibang klase yung modelo ng federalismo. Yung binabanggit niya na modelo ay sapagkat may nagnanais na buwagin yung Kongreso, Kamara at Senado, meron naman nagsasabi na dapat pag-isahin. At meron din na iba pang mga sistema ang nais mangyari dun sa panukala nitong si Senator Coco Pimentel at maging yung kanyang tatay ay hati-hatiin per region ang ating bansa para dun mag-concentrate yung bawat komunidad sa pagpapaunlad ng kanilang sariling rehiyon at may patnubay ng national government. Pero may iba pang mga estilo at modelo ang nais namang mangyari nitong si Senator-elect Robin Padilla, bagay na kanilang nire-resolba upang pagsimula ng 19th Congress, alam na nila yung focus ng kanilang atensyon at alam na din kung sino nga ipapatawag para sa mga susunod na hearing, Bongbong Elmar. Interestingly, si Robin tumakbo sa PDP laban na nahati ng namumuno dati itong si Senator Coco Pimentel. May PDP laban wing din ha, Bongbong Dennis. Itong Senator Coco, di ba naging nagkakamali, naging chairman din ng Committee on Constitutional Amendments na ngayon ay hawak na ni Senator Robin Padilla, Bongbong Dennis? Well, ito si Senator Pimentel ay humawak din ng iba't ibang posisyon dyan. At itong recent na kanyang hinahawakan, yung foreign relations. At ang may direktang hawak ngayon nung naturang lupon ay yung nabigo sa vice presidential race na si Senator Kiko Pangilinan, Bongbong Elmar. Pero sa ilang pagkakataon ay nag-participate din itong si Senator Pimentel sa naturang lupon dahil dun nga sa kanyang advokasya na federalism, Bongbong Elmar. Yun nga lang ay hindi naman ito na i-prosige at hindi nabuo sa panahon ng Duterte administration. At kahit nung Senate President, itong si Senator Pimentel ay hindi rin natapos yan dahil talagang mabusisi. Maraming pagdadaan ng proseso, may mga kinakailangan i-considera, lalo na yung issue doon sa magiging partisipasyon o magiging sitwasyon ng Kamara at Senado. Siyempre, yung ibang mambabatas ayaw mabuwag yung kanilang kinabibilangang tanggapan, Bongbong Elmar. Kaya talagang matindi ang hamon na kinakaharap para maisakatuparan niyang federalismo na yan. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan na Bongbong Dennis. Para sa Bombo Network News, Bongbong Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa iba nating mga balita, nilinaw ngayon ng Department of Trade and Industry o DTI na wala pa namang umihiral na state of calamity o state of emergency doon sa mga lugar na apektado ng pag-aalboruto ng bulkang Bulusan sa lalawigan ng Sorsogon. Dahil dito, ayon dito kay DTI Undersecretary Castelo, wala pa ring umiiral now o ngayon na price freeze doon sa mga pangunahing bilihim. Ngayon man nagpaalala ang DTI na kailangan pa ring sundin ng mga establishmento yung umiiral namang suggested retail price o SRP sa ilang mga produkto. Samantala sa monitoring naman ng PHIVOLCS na nakalipas na magdamag, umabot lamang sa isang mahinang volcanic earthquake ang naitala naman sa Bulkang Bulusan. Habang nagbuga naman ito kahapon ng 1,108 tonelada ng sulfur dioxide na umabot ng 1,500 meters high at napadpad ang abo sa bahagi ng southwest ng volcano. Sa ngayon, namamaga pa rin ang bulkan at nanatili pa rin ang alert level number 2. Ibig sabihin, hindi pa rin inaalis ng PHIVOLCS ang babala na maring biglang pumutok ito anumang oras o magkaroon muli ng phreatic explosions.
Samantala'y pinagmalaki naman ng US Embassy ang pagbuhos ng mga investment sa bahagi ng Central Luzon, lalo na sa may Clark Freeport and Special Economic Zone. Ang naturang lugar nga ay dating pinakamalaking base militar ng Amerika noon. Sa pagbisita nga ni US Embassy in the Philippines sa Charge d'Affaires ad Interim Heather Variaba sa Clark Freeport, binigyang halimbawa nito ang isang malaking shipping at logistics company na naglagay ng major investment sa Clark Freeport. Ang 17,000 square meter facility ay hudyat ng pagbibigay suporta sa lumalakas pa na e-commerce dito sa Pilipinas na nakasentro ang pagninegosyo rin sa small and medium-sized industries na nakakatulong sa economic recovery mula sa epekto ng COVID-19 pandemic. Ang naturang kumpanya ay kumuha ng daan-daang mga Pinoy workers sa pasilidad na maaring palawakin pa sa mga susunod na taon. Kabilang pa sa binisita ng US official ay ang Malolos-Clark Railway Project na lalong magpapabilis sa transportasyon sa pagitan niyan ng Metro Manila patungong Clark at mga kalapit na rehiyon. Samantala, madako muna tayo dyan sa Davao City. Ang malaking aktibidad bukas sa kaugnay pa rin dito naman sa inaugurasyon ng susunod na Vice Presidente ng Pilipinas at makikamusta pa rin tayo sa patuloy naman o puspusang paghanda sa mga oras na to. Kumusta ngayon dyan, Bombo Radio Davao? Yes, sa Bombo Elmar, nagsagawa ng dry run ang kapulisan kaninang umaga para sa aktibidad na gagawin na bukas kung saan 25,000 katao ang dadalo sa inaugurasyon ni incoming Vice President Inday Sara Duterte Carpio bukas, kung kaya't puspusan na ang preparasyon dito, Bombo Elmar, kung saan ay mahigpit na rin na ipinapatupad ang seguridad dito sa Davao City, lalong-lalo na dito sa San Pedro Street kung saan mismo idadaos ang event. Aabot pa rin sa 4,076 na security personnel ang i-deploy bukas at kinabibilangan ito ng puwersa ng kasundaluhan, Task Force Davao, mga police auxiliary at may 2,722 personahe rin ang mula sa Davao City Police Office. At kahapon lang din na Bombo Elmar ay isinagawa din itong send-off ceremony sa security cluster na magbibigay ng seguridad sa inaugurasyon ni VP Inday bukas. Maliban din sa on-the-ground security preparation, pinangunahan din ng mga matataas na opisyal ng PRO 11 itong area reconnaissance itong nakaraang araw. At sa kabilang dako din ay nilinaw ni Davao City Police Office spokesperson Police Major Maria Teresita Gaspan na walang natanggap na serious threat ang lungsod. Ngunit iginiit din ito na hindi sila pakukumpiyansa at patuloy pa rin na magpapatupad ng mahigpit na seguridad dito sa lungsod. Nakiusap din ang kapulisan ngayon na lalong-lalo na sa mga supporters ni VP Inday na yung mga matatanda at may karamdaman na wag na lamang na makipagsiksikan sa inaugurasyon ni VP Inday bukas. At magsisimula ang event sa pamamagitan ng isang inaugural mass na gagawin alas 3 ng hapon hanggang alas 4 ng hapon. Susundan naman ito ng inaugural ceremony ng alas 4:30 ng hapon at magtatapos ng alas 5:30 ng hapon. At pagkatapos ng inaugural ceremony ay gagawin din itong musikahan, pasasalamat mula alas 6 ng gabi at pataas pa, Bombo Welmar. At maliban na dyan, sa naturang event, inaasahan din ang pagdalo ni outgoing President Rodrigo Duterte, former President at kasalukuyang Pampangas 2nd District Congresswoman na si Gloria Macapagal Arroyo at itong incoming President na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At inaasahan din na dadalo ang envoy ng South Korea. Samantala, isinapubliko na rin ng Davao City-based designer na si Silverio Anglaser ang outline ng elegant na Filipiniana gown na susuotin ni VP Inday bukas sa kanyang inaugurasyon. Napagalaman na itong si Silverio Anglaser
ang siya rin ang nagdisenyo sa isinuot na Filipiniana gown ni VP Inday noong inaugurasyon din ni Pangulong Rodrigo Duterte noong taong 2016. How's that, Bombo Elmar? Bombo Alyan, so nangahulugan pala mga maggagabi na bukas ng hapon ang panumpa nitong si Vice President Inday Sara. May impormasyon ba dyan kung about naman doon sa kanyang inaugural address, ang kanyang magiging talumpati dyan sa programa na yan, Bombo Alyan? Posible Bombo Welmar na may gagawin ding address si incoming Vice President Inday Sara mismo sa kanyang inaugural ceremony or oath taking, kasi ito nga oath taking ceremony, Bombo Welmar, ay tatakbo ito ng mga isang oras kasi from 4:30 ito hanggang 5:30 na, Bombo Welmar. Okay. Sige, abangan na lamang dyan sa mga himpilan po ng Bombo Radio Star FM. Gagawin natin special coverage mula dyan sa inyong lugar. Kaugnay sa malagang araw ito para naman dito sa ikalabing limang Vice Presidente ng Pilipinas. So, ngayong hapon, i-understand, baka bubuhos na yung mga VIP sa pagdating dyan sa inyo sa Davao City, Bombo Alyan? Yes po, so far, yan ang inaasahan natin, Bombo Welmar, pero sa mga oras na ito ay hindi pa po tayo nakatanggap kung may dumating na ba na mga importanteng individual dito sa Atiangan, Davao City, Bombo Welmar. Pero yan ang inaasahan natin kung saan doon mismo sa airport namin sila susunduin, Bombo Welmar. Okay, si Bombo Ever, may tanong din dyan paglilinaw sa malaki aktibidades dyan sa Davao City. Go ahead, Bombo Ever. Yes, sa sitwasyon ngayon dyan sa mga border checkpoints, kamusta naman? Mahigpit na ba talaga yung pagpapatupad nila dyan ng mga protocols para ma-secure itong gagawing malaking event dyan sa Davao bukas? Yes, Bombo Ever, with regards sa border checkpoint dito sa aming lungsod ng Davao, palagi naman po mahigpit ang seguridad na ipinapatupad dito. At ngayon nga, ang mas hinigpitan pa. At para sa kaalaman ng lahat, Bombo Ever, nasa 4,000 na mga security personnel ang ide-deploy para lamang sa aktibidad bukas, kung saan sa 4,000 na mga personnel nanggagaling dyan yung mga personahe sa Task Force Davao, kung saan sila yung nakatoka sa mga borders and control checkpoints dito sa aming lungsod. At isa na rin sa kanilang binabantayan ay itong ipinapatupad na itong gun ban, kung saan ay 6 na araw ito na ipapatupad dito sa aming lungsod, Bombo Ever. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Radio Davao, Bombo Alyan, ingat kayo dyan. At yan ang ulat, wala himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News, Bombo Alyan, Fernando Silaw para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa patuloy ng ating mga balita, posibleng simulan na rin ang pagbabakuna ng unang booster dose sa mga minors edad 12 hanggang 19 anyos sa susunod na linggo. Ito ay matapos na aprobahan nga ng Health Technology Assessment Council ang pagbabakuna ng unang booster dose sa mga minor de edad. Ayon kay Health Undersecretary Mirna Kabutahi, nagsumiti na ang kanilang technical team ng rekomendasyon para sa rollout ng booster shots para sa edad 12 hanggang 17 anyos. Anya, ikinokonsidera ng Department of Health sa pamamagitan ng National Vaccination Operation Center na mailabas ang implementing guidelines sa araw mismo ng Lunes, yan ay Hunyo 20. Sa datos pa ng technical group noong June 13, nasa 14.6 million na o nasa 26% pa lamang ang eligible population na nakatanggap ng unang booster shot. Samantala, inihayag pa naman ng chairperson ng natura namang grupo na si Undersecretary Mirna Kabutahi ng Department of Health, wala pang go signal sa ngayon para sa pagbabakuna ng ikalawang booster dose para naman sa general adult population ng ating bansa. Samantala, sa karagdagan pang balita, ang Cebu Vice Governor na si Hilario Davide III dumipensa sa face mask policy ng lalawigan at iminungkahi sa DILG na sa korte na lamang ipaabot ang mga katanungan. Kaugnay niyan, may nakalap na balitang Star FM Cebu.
Kasunod ng patuloy na pagtanggi at hindi pagkilala ng Department of Interior and Local Government at Interagency Task Force sa batas ng lalawigan ng Cebu hinggil sa optional na pagsusot ng face mask sa mga open at well-ventilated spaces, iminungkahay ni Cebu Vice Governor Hilario Davide III sa mga ito na pumunta sa korte at doon ipabot ang kanilang mga katanungan. Sa kanyang pagharap sa media, naniniwala si Davide bilang abogado at chair sa pagpasa ng ordinansa na may basihan ang pagpapatupad ng Executive Order No. 16 dahil alinsunod ito sa gabay ng Local Government Code. It's already an ordinance, it's a law sa probinsya, so I think that should go on, that muna ang mo prevail. No? And besides, no, this is an exercise of the provinces, of the provincial government's autonomy. Bahagi ng payag ni Cebu Vice Governor Hilario Davide III. Paliwanag pa ng Vice Gobernador na ang hakbang ay magbibigay din ng pagkakataon sa mga LGU na gamitin ang karapatan sa local autonomy. Bagamat magkaiba sila ng partido ng gobernador noong nakaraang halalan, naniniwala itong maaari silang magkaisa at magtulungan para lamang sa kapakanan ng mga Cebuano. Samantala, patuloy na pinanindigan ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia at hindi ito natinag sa ibinigay na ultimatum ng pambansang pamahalaan na sumunod sa patakaran nito sa pagsusuot ng face mask. Naglabas naman ng saloobin ang gobernador at binatiko si OICP Chief Vicente Danao Jr. dahil hindi man lang nagsuot ng face mask nang batiin ang suspect sa pananagasa ng isang security guard at nagawa pang nagmano sa mga magulang nito ang opisyal ng PNP. Big generals, they themselves, as they insist to follow very strictly IATF guidelines on the wearing of face masks because that is the law according to them. That is the law. But to whom is that intended for? Are they exempted? They don't need to? Well, the rest of us must follow the law. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Embry nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Doon naman sa may South Cotabato, daan-daang baboy mula sa dalawang bayan ang isinailalim sa culling operation dahil yan sa African Swine Fever. Alamin yan sa pagbabalita ng Bombo Radio Coronadal. Daan-daang mga baboy na ang isinailalim sa kaling mula sa dalawang bayan sa South Cotabato na naging infected ng African Swine Fever o ASF. Ang nabanggit na mga bayan ay kinabibilangan ng mga bayan ng Banga at Sorala sa Cotabato kung saan ipinagbabawal muna ang paglalabas ng mga karne ng baboy, processed meat at iba pang mga meat products sa nabanggit na mga lugar. Sa pinakahuling ulat, nasa halos 200 na mga buhay na baboy ang inilibing mula sa mga barangays na kabilang sa Ground Zero at papasok doon sa 500 meter radius na infected area. Agad ding nagpalabas na Executive Order No. 17 si Sorala South Cotabato Mayor Antonio Bendita na nagbabawal sa movement ng mga baboy sa nasabing bayan hanggang sa katapusan ng kasalukuyang buwan. Maliban sa bayan ng Sorala, una nagkapagtala ng ASF ang bayan ng Banga kung saan maraming mga hog raisers din ang umaray at nagreklamo dahil sa lugi ang mga ito at hindi makabawi sa ibinigay ng ayuda ng LGU. Sa ngayon, nasa high risk na rin ang buong lungsod ng Coronadal kung saan naghigpit rin ng ASF quarantine checkpoints na ipinapatupad ng mga ito. Mahigpit na monitoring din laban sa pork byproducts ang ginagawa sa ngayon ng buong lalawigan ng South Cotabato para hindi maapektuhan ng ASF ang kanilang mga lugar. But we are doing our best to contain the virus to spread from outside of the barangay Nasi. That's why we depopulated ang baboy sa 1 kilometer radius to prevent the further spreading of virus to other barangays. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo Pilipinas at Assistant No. 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radyo. Boom! Madako naman tayo sa lungsod ng Legazpi. Inimbestigahan doon ng mga otoridad yung recruitment activities daw at nagagamit pa ang pangalan ni President-elect Marcos at nasa linya ang Bombo Radio Legazpi. Iniimbestigahan ngayon ng Securities and Exchange Commission ang panibagong investment at solicitation modus kung saan ang bibiktima ng mga indigent residents sa lungsod ng Legazpi. Ayon kay SEC Bicol Director Attorney Norma Tan Ulaya sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, nangangako ang isang grupo na nagpakilalang konektado sa Universal Tribes International Corporation na magbibigay ng 10,000 pesos cash assistance, 10,000 pesos na halaga ng goods at dagdag na 1,000 bawat anak sa kada
kada tahanan, oras na makaupo na sa pwesto si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kapalit nito ang hinihinging 150 pesos na membership fee upang maging bahagi ng asosasyon. Lumalabas sa inisyal na pagsisiyasat ng ahensya na ang naturang non-stock corporation ay naka-address sa Quezon City. Kaugnay nito ay hindi naman inaalis ng SEC ang posibilidad na ginagamit lamang ng naturang grupo ang pangalan ng korporasyon. Subalit oras na mapatunayan anya na ito ang nasa likod ng naturang modus, ay papatawan ito ng karampatang parusa tulad na lamang ng revocation ng registration. Dahil dito ay pinayuhan ni Ulaya ang publiko na ugaliing iberipika muna ang ganitong mga aktibidad upang maiwasan na mabiktima ng kaparehong modus, lalo pa at malabo na anyang mabawi pa ang ibinayad na membership fee. Nisip nila baka hindi na mag-verify yung mga tao, no, kasi sa national pupunta pa ba sila sa Manila. But the thing is, even if it's national positions, yung mga public figures na ginagamit nila, they can verify with the local government offices. Si SEC Bicol Director Attorney Norma Tan Olaya. Samantala, nabatid na una nang nakatanggap ng reklamo ang SEC Davao City matapos maitala ang kaparehong modo sa ilang lugar sa Mindanao. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang Pinay na kabilang sa Stranger Things Season 4, ibinahagi sa Star FM ang kanyang naging experience sa global #1 show. May chika dyan ng Star FM Baguio. Isang Pinay ang kabilang sa Stranger Things Season 4 na ngayon ay global #1 show ng Netflix. Ito nga ay ang 13-year-old singer-actress na si Chloe Adona na gumanap bilang si Nine, na isa sa mga test subjects ng Hawkins Lab. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa aktres, thankful umano ito na maging bahagi ng pinakapopular na show sa buong mundo sa kasalukuyan at hindi niya rin akalaing makakatrabaho niya ang main cast na sina Millie Bobby Brown, Matthew Modine at Jamie Campbell. It feels really surreal to be part of such a big project, and so I feel really accomplished and grateful that this opportunity came down my path. A lot of the big names like Millie Bobby Brown, Matthew Modine, and Jamie Campbell, they were so much fun to work with. I learned a lot from them because they're very experienced and they're all very, very nice. The other cast members, like the numbers all the way from 1 to 18, they were all my family. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio sa Filipino-American actress na si Chloe Adona. Inimbitahan rin naman ni Adona ang mga Pinoy fans na tutukan ang kaabang-abang na Volume 2 ng Stranger Things Season 4 sa July 1. Volume 2, which is coming out soon, you're going to have to watch and see. I would also love to give a big thank you to my Filipino community. Salamat! Hi Star Nation, this is Chloe Adona and you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio Bombo. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Ang music hitmaker naman na si Ice Higuera, binahagi ang kanyang pinagdadaanan ngayon. Kaugnay niyan, may chika naman Star FM Bacolod. Inamin ni pagdating ng panahon hitmaker Ice Higuera na hindi siya ganoon katapang kung saan pat habang tumatandaan niya siya ay naging komportable siya at sinubukan niyang protektahan ang sarili sa iba't ibang bagay kabilang ang failure at pain. Sa kanyang social media account ay nag-open up si Ice Higuera sa pamamagitan ng isang post tungkol sa kanyang pinakamasamang pagkakamali bilang isang artist. Sa pagbabalik tanaw niya, sinabi ni Ice na napagtanto niya na ang pagprotekta sa kanyang sarili mula sa failure at pain ay ang pinakamasamang pagkakamali na nagawa niya bilang isang artista. Sa naging panayam ng Star FM Bacolod sa singer, actor, director na si Ice Higuera, inamin niyang nilalabanan niya ang kanyang depresyon at hindi din niya ikinakahiyang i-share ito sa lahat para na rin magpalakas loob sa mga takot sabihin ng totoong mental health o sa mga nagdadalawang isip na humingi ng tulong sa mga espesyalista. I think it's very important that, if you feel that there's definitely something wrong, don't be afraid to ask for help. I think right now, bilang marami pa rin sa atin na parang, there's still a stigma that's connected
into mental health issues, right? So it's nice that we're talking about it on radio right now because dapat walang stigma eh. It happens to us. Sa ngayon, nangako naman ang pagdating ng panahon hitmaker sa kanyang sarili na hindi na ito mauulit at hindi niya hahayaang pigilan siya ng takot kung sino ba talaga siya. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita sa ating Bombo Network News at live nationwide worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami pong inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Sa aton siniyang mga kabombo nangin na unod karon sang nagkalain-lain man sini nga media platform ang natabo bala sa sining kapaslaw no sang SUV driver nga si Jose Antonio San Vicente sa pagpakita dito iya mga kabombo sa Mandaluyong City Hall of Justice bangod kuntani sa sining preliminary investigation. Apisar ining gwardiya nga si Christian Joseph Floralde, no? Ining biktima nga apisar nga do haluson nga ni makalakat nagtingwa giniya agod nga mag-execute sang iya sining affidavit patok karon sa sining manggaranon nga SUV driver nga si Jose Antonio San Vicente. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo sa ginpatigayon sini nga preskon sa pag-surrender sang manggaranon nga Jose Antonio San Vicente. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo may pa kamusta pa si PNP Chief Vicente Danao sa amay kag nagbisa pa ang Iloy sining barumbado no nga SUV driver. Sa aton sining mga kabombo nga kun sa din naghimo naman sang malain sining signos sa bahin iya sang mata sang mga pigado. Kag hilabi na diri ang nabiktima sang ginatawag sining inhustisya. Hilabi pa ini ang mga pigado sa pagpangabuhi nga kung sila gani iya banwa ang makakomiter sang krimen, way na sang damo pangaplo priskon, way na sang kulo kamustahanay, way na sang bisa-bisa paya nga natabo, diritso dayon na lupot, diritso dayon na risto. Amo ni ang ginasakit karon sang buot sang kadamaan sa sining sitwasyon. Nga natabo sa aton sining mga kabombo nga nag-send man sang bad message at the same time bad image para sa aton sin mga kapulisan, particularmente karon sa pinuno no sang Philippine National Police. Nga mayara pa siya iya sang mga pahapyaw nga mga threat sa bahin karon siyang sining SUV driver ugaling kay tisang nagkitaay, nagkamustanay, nagbisa ang ginikanan daw kasubong iyang ati waay sa nga may natabo sining pagpang salakay sa ton sining mga kabumbo sa sining pobre nga security guard. Isa sa mga ginalantaw diri ni PNP Chief OIC PNP Chief Vicente Danao kay may armas kulong security guard ti nahadlukan ang nasabitan sining SUV driver ining barumbado nga si Jose Antonio San Vicente nga magbulig sa security driver kay basi tiruhon siya kay ti may pusil mo sa ton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ti amuning sitwasyon nga kung sa diin ginalantaw man nga nalagyo na lang. Nalagyo man ganito pero waya man ginlikawan sa baylo, ginlasak pa sang iya sini nga SUV. Sa ton sini karon iya nga mga kabumbo. Tidamo-damo naman sa mga nagaguluwa diri karon nga do ginhimo iya karadlawan ining scene nga kung sa diin nagabisa ang Iloy
ni isang barumbado nga SUV driver nga si Jose Antonio San Vicente nga nagabisa sa kaya OIC PNP Chief Vicente Danao Jr. Ang nagagwa si Nadri Caronia Banwa nga daw kasubong isa ka pelikula sa TV or isa ka pelikula sa telebisyon ining ginatawag nila bala iya nga manupo. Ti karon do ginhimo na si nila Banwa nga ikapila na gani nga nga part sang manupo sa aton sinima kabumbo. Ti karon do nagagwa si Nadri amo ni ang latest sequel abe sang manupo sa aton sini nga mga kabumbo. Ang iya sini nga subtitle is Manupo, Mother's Love. Sa aton sini matag palamati. Ipakita ta dabla bombo Chris ining ginhimo sini sang pila naton ka mga netizens ang meme karon no nga nagapalabot sang pagka-disgust kag pagka disappoint sa bahin iya sang Chief PNP sa amo sini karon iya nga sitwasyon sa aton sini nga mga kabombo. Although we do not discount mga biyan sa aton sini mga kabombo sang ginatawag man sini nga by the book or by the rules or with due process sa aton sini nga mga kabombo. Pero ang ginalantaw diri iya nga by the book by due process kag kun ano pa sila diri iya nga mga legalities ti para lang ina kuno iya sa mga madamo sang kwarta or maimpluwensya sini nga tawo sa sining ginatawag nga double standard justice kag selective justice. Ano kun tani ang mga legal sini iya nga mga pamaagi agod nga pasabton ang nasambitan sining barumbado nga SUV driver. May mga legal sini iya nga mga pamaagi sa aton sini nga mga kabumbo agod kun tani nga ini ang nahatagan man sa nagakaigo sini nga hustisya. Granting for the sake of discussion nga tinakwaan sang video kag nag-viral. Mangin kaupod na to nagod nga mag-istorya sa mga punto legal aton sini karon iya nga bombo abogado si Attorney Noel Palomado. Istoryahan naton diri sa aton sini nga mga kabombo kung ano pagid ang mga legal aspects no aspeto legal sa pag-enforce kun tani sang layi agod iya nga ma-apprehend ining nasambit nga SUV driver. Kay tikon lang taon nimo sa aton sini nga mga kabombo sa karon bangod nga regular filing hulaton na gid lamang nga magwa ang iya sini nga warrant of arrest. Nauti sa pagwa sang iya sini nga warrant of arrest karon sa aton sini mga kabombo pilagi lamang ina kaga mapreparahan man niya sa pag pangpiyansa just like what Attorney Dabuco ang regional director sa Commission on Human Rights ginpayag niya gapon sa aton sini nga pagpangalagan sa aton sini nga mga kabombo. But ano pa gid ang mga aspeto legal nga kuntani na implementar or gin-enforce batok ya sa SUV driver apisar nga ti ini siya ang nagpalagyo o kung nagpanago kagaway ginatubang ang iya sini iya na komiter nga krimen. Sa linya ta si Attorney Noel Palomado. Attorney, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Hanay sa Auto via Zoom. Live ikaw sa YouTube channel. At the same time, mabatian ka man sa 837 kHz sa aton Sinma Radio Dial. Mayong hapon, sir. Kaga-welcome sa Bombo Hanay sa Auto. May dayad nga hapon, Bobo Cham. May dayad nga hapon sa tanang nagpamati sa atong programa diri sa Bombo Radio. Naging unod karon sa nagkalain man siniya nga platform of media ining sitwasyon or natabo or nakomiter siniya sa nga isa ka SUV driver dito sa Mandaluyong sang nagligad sini nga simana nga kun sa diin binungguan at the same time ipit, hindi lang kay ipit kundi ginpakatayan niya pa sang ruida sang iya sini nga SUV ang isa karon ka security guard nga nagamando sang trafiko. Now, ang natabo sina diri attorney sa aton sini nga mga kabombo is that nga nag-surface ining SUV driver nga si Jose Antonio San Vicente kag do kasubong iya nagwa diya nga ti ari lang kundi sa pungsod Pilipinas whatever iya nga kaso nga igahampak sa akon willing ko ina iya nga tubangon and even
why man ini siya paidalom sa kustodiya sa kapulisan, kunti free as a bird nga nakapuli sa ila sininga puluyan. Kung tani, attorney, ano mga legal siniiyang nga mga aspeto nga nakita ni mo dire agod nga ti mahambal naton abi pwede naton ma-detain or pasabton sang krimen nga na komiter niya ining si Jose Antonio San Vicente. Attorney Palomado, sir? Yes, bumudjam, no? Amon ay ng balita nagligad, no? Kag I think the other day sungka ang silingan, sungka ng surrender o kung nag-press con ay ining SUV driver, no? Ano walang legal nga balantayan naton, nga basihan naton kung pwede naton bala ma-detain o kung ma-arrestar o kung ma-priso. Gilayon ining SUV driver bumudjam, no? Sa aton lahi bumudjam, no? Duwa lang ka instances, no? Nga pwede naton ma-detain, no? O kung ma-aristo o kung ma-priso ang isa ka tawo, no? Una bes bumudjam inang siling naton nga kinahanglan may warrant of arrest, no? Ang ikaduha bumudjam ining warrantless arrest, no? Why isang warrant of arrest. In this instance bumudjam, sigurado kita as of this time nga pagkatabo sa insidente, I think after pila ka days, no? Why pagidman sang warrant of arrest, no? Kung may ara gidman nga napasaka ang kaso, ara pa na siguro sa aton piskalya, no? Nga nagahulat ina, no, to undergo the usual, no, the regular, tawag natin regular filing and the process of preliminary investigation bumudjam. Kung bantayan naton, tanawon naton bumudjam, on the other hand, inang ginatawag naton nga warrantless arrest, no. San o bala pwede ma-aristo without a warrant of arrest, no, bumudjam. Kung ato mismo bumudjam, kung ikaw naaktuhan, no, personal sang atong kapulisan o kung in private citizen nga nagakomiter ikaw sang krimen, no, you are about to commit, in the act of committing, or has just committed, no, a crime, no, right there and then bumudjam, kung ikaw siling naton gani na aktuhan gid personal nga nadakpan, no, nga nagakomiter sang krimen, na manugkomiter ka pa lang o kung ginakomiter mo o kung bago mo lang matapos komiter. Right there and then bumudjam, even without a warrant, no, even why kita sang warrant of arrest bumudjam, pwede ikaw ina ma-aristo. Kag ikaduha bumudjam, no, kung bago lang matapos ang krimen, kag nalagyo ikaw, yung mga ginatawag natin bumudjam nga hot pursuit operation, no. Like for example, inang may krimen ikaw, nakabangga ikaw, no? Kung ginlapak mo, gimbungguan mo tong security bumudjam, no? Kag naaktuhan sang private individual or any police officer, kag lagas ikaw bumudjam, no? Siling naton lahat pursuit. Kay naaktuhan ikaw nga nagkomiter sang krimen, it could be reckless imprudence, no? Resulting to injuries o kung frustrated murder, no? Kay ginlapak ya. Then ginlagas ikaw bumudjam kasi gisigi. Ang tawag naton sina bumudjam hot pursuit, that would be a continuous pursuit, no, nga wala untat nga paglagas sa imo, kag nadakpan ikaw, no. Dira even without a warrant bumudjam in a hot pursuit operation, pwede ikaw ma-aristo, no. So these are the legal basis kung sa diin ikaw pwede ma-aristo. Ini bala attendant na bala, arain na bala sa kaso sining SUV driver, no. Siguro kung lantaw nimo wala man siya sang warrant of arrest, that is number one. Number two, can that be a warrantless arrest bumudjam, no? Kay daw siling naton do pilan to kadlaw wala man siya ginlagas, wala man sa ginatawag naton nga hot pursuit operation. Kay nagituhaw man lang siya, no? Kag siling niya gani masurrender, no, mapakita o kung na-press con, no, can the police officer nga nag-media press conference siya, ma-aristo siya bala, no? So siling naton hindi kumpleto, no, wala ang attendant circumstances of a hot pursuit operation kung sa diin bumudjam legally, no, pwede naton siya ma-aresto bumudjam. So siling naton atong ginghimo
nga not unless bumudyang nga nag-surrender siya, gusto niya maglupot niya sa prisuan on his own volition, no, nga madasok to sa prisuan without a warrant of arrest, without a valid warrantless arrest bumudyang, iya na iya. Pero kung hindi siya, after the press conference nga natabo dito bumudyang, kung gusto niya magpuli, wala kita sang legal ground, no, for anything, no, nga pwede naton siya ma-detain, ma-aresto, kag ma-priso bumudyang. Okay. So klaro na ina karon. Now, ang gusto naton mahibaluan pagid how long nga pwede naton ma-implementar ang hot pursuit or continuous pursuit, Attorney Palomado, sir, may ara bala ini sang time limit para iya sa mga kasubong sining krimen nga nakomiter sa isa ka suspitsado? Why inasang hard and fast nga rule, no? Kung pilagid ka adlaw, kung pila ka semana, pila ka bulan, kung pilagid ka oras nga pwede naton. Ang ara sa layo naton bumudyang, it should be a continuous pursuit, no? Like for example, pag kumiter siya sang krimen, no, kag nakita sang police officer, kay ti may SUV siya, ginglagas siya bumudyang, rider and then ginglagas siya. Nagkanto sila sa diento o kung sa ibang probinsya, sige lang sanay nila. Kag wala ging untatan siya ginglagas bumudyang. It could be for that day alone, no? It could be for 2 days or 3 days or for 1 week. For as long nga ma-justify sang atong kapulisan nga it was a very continuous hot o silingon mainit nga pursuit nga paglagas sa iya. It could be wala sang nakabutang dira kung isa ka adlaw, isa ka semana, isa ka oras o kung isa ka bulan. Basta sige-sige bumudyang. Ang leading case naton dira sa isa ka warrantless arrest on a hot pursuit operation, ining kaso bumudyang ni Rolito Go, no? Kung madungduman naton, I think that was I would say 10 to 15 years ago. Isa ini ka negosyante, no? Manggaranon man. I think natabo ina sa may Quiapo dira nga area. May road rage man sila bumudyang, no? Daw gabutan niya, gintiro ya ang piyak nga salakyan kag napatay gid. And sa ulihi bumudyang, after I think 6 days, no? Ang nakabutang dito sa Rolito Go nga kaso bumudyang, anong kaadlaw kag nadakpan siya, no? Ang iya nga hambal, ang dipinsa ni Rolito Go, there was not anymore a hot pursuit operation, no? Kay nautod, no? Pila nakadlaw ko diya nga ato siya I think sa Batangas ko dito yang iya nga probinsya, no? Gin-challenge siya to bumudyang ka it was not a continuous pursuit of his arrest, no? Of a warrantless arrest bumudyang. Kag I think bumudyang daw siya dito, no? The arrest after 6 days, no? Kag hindi man hot pursuit bumudyang was nullified, no? There was an invalid arrest. But sila ng bumudyang, ang ginahambal sa aton layi, hambal sa atong Korte Suprema, nga kinanlanggid inang sige-sige, no? It should be a hot, it should be a continuous pursuit of arresting the person who has committed the crime in the presence of the police officers bumudyang. So atong kay Rolito Go, I think was 6 days, no? 6 days ato siya, galing kay hindi man continuous bumudyang. So siling naton, wa isang number of days, number of weeks, or number of hours, basta mapakita lang, ma-justify sang atong kapulisan bumudyang nga sige-sige ang paglagas nila antes nila madakpan ining siling naton ining akusado o kung ang naka-obra sining krimen bumudyang. Ti sabahin sang aton sining law enforcement division abi, Attorney Palomado, sir, paano nila ma-justify, paano nila mapatod nga indeed continuous ang operation or ang pursuit, no, sa isa ka kriminal nga nakakomiter sang krimen, Attorney Palomado? I think based on evidence bumudyang, kay may mga police reports man na sila, may mga update of reports man sila siguro sa ilang nga station, no? Naka-record man nila bumudyang kung sige-sige, no? May mga update reports sila nga police station. Kaya indeed they can present, no? They can prove based on evidence nga indeed nga sige-sige ang ila paglagas, no? That would be a matter of evidence nga ara sa record nila bumudyang, no? Pakita nila. But siling naton, for as long
nga continuously no ang atong police officers who was actually no naka-witness the crime personally no, that he has a personal knowledge of the crime nga nakita igid, then siling natong bubutchamp sige no pwede agid ya ma-aristo ining akusado bubutchamp. Alright. Diri kita sa sitwasyon ni San Vicente kag ni Floralde. Attorney Palomado, kay ada kakwa lang ni is a private citizen through dashcam guro ni or maybe mobile phone nga pagkakuha sang video kung gin-report inigilayon sa aton sin makapulisan, pwede bala makakandak sang hot pursuit operation? Granting iti klaro man ang details sang salakyan kag may ang victim pwede pa man maistorya makuhaan informasyon na Attorney Palomado. Okay. Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Standby. Okay, balikan ta si Attorney Palomado. Attorney, batian mo na ko? Okay na. Siling ko, Attorney, sa sitwasyon abi ni San Vicente kag ni Floralde, nakuhaan sang video clip, maybe sa dashcam or sa mobile phone man ini. Kung gin-report ini sa kapulisan, granting iti na-identify ang vehicle, makuhaan pa man sang details ang security guard, pwede bala makakandak sang hot pursuit ang aton sining kapulisan? Yes, bumulchap ining ebidensya no siling naton ining nakita ang dashcam nga ano to nga video recordings no nga video recordings ito that can still that is allowed as that can be used as evidence bumulchap no. These are scientific and electronic evidence that is allowed under the rules for as long ma-authenticate naton ina no. But siling ang bumulchap atong ang driver o kung atong owner sang salakyan nga nag-record sa iya dashcam would authenticate no, would prove it by evidence, may proseso ikita ina in order to authenticate the inang CCTV or video recording bumutchamp no, ara ina may proseso kita dira. And these are scientific or electronic evidence bumutchamp no, and even the Supreme Court just recently no ginabaton ini as ebidensya. May ara gani lately bumutchamp nga inang ilang messages no sa inang messenger naton bala. Sang una guro inang sa text pa lang sang una subong sa mga messenger na nimo o kon sa Facebook entries nimo bla bumutchamp no. Yes. Just recently the Supreme Court has accepted no as evidence ini nga mga electronically produced evidence no. So much so bumutchamp ining mga dashcam, CCTV videos nga recordings no, for as long nga mo-authenticate ina but sino may proseso to authenticate sina nga para makasulod as evidence in court bumutchamp. Pwede gid. Okay. So pwede gid kun tani magamit batok sa SUV driver ini but hindi gid man diri klaro sa aton kung bala na-pick up lamang sang concerned citizen or ang pamilya mismo sang security guard ang nag-complaint sa Mandaluyong police station. But klaro diri nga nabungguan siya kagagin ipit pagid siya, gin-run over siya. Attorney, makahatag bala ini o kung makaobligar bala ini sa aton sin makapulisan to take the necessary action may kantanan sa sining hitabo? Yes, bumutchamp no. That would be an evidence, a very valid evidence, a very existing evidence na pwede nato magamit sa atong kapulisan no. Kag in this case ano bala nga kaso ang pwede nato mapasaka sa SUV driver no. Kay kung mga normal lang bumutchamp kinang na bungguanay lang no, na salapay ka lang o kung nagbungguanay ang duha ka salakyan o kung nabungguan niya isa ka tawo without any intention no, bala mo ginatan-aw dira bumutchamp ang intention sang nakakomiter sang krimen no, kung wala man lang intention tani no, that would be reckless no, reckless imprudence resulting to injury or kung mapatay gid abid resulting to homicide, that is reckless imprudence. Pero in this case bumutchamp no, kung mapamatud-an no nga may intention
on the part of the SUV driver nga sagasaan niya kag patsyon, no? Kag patsyon kay ginlaapak yagid, no? Ginlaapak yagid. I think sa ulo gid gawa na igo, no? Sa liog sa ulo na igo. Pwede mo pasakaan siya sang prostrated murder bumuchamp, no? Kay ti prostrated tungod kay ti grabe ang naagom nga medical sang tung gwardiya kag murder, maybe if there was an intention on the part, no, of the driver to really kill, no, the security guard, no. So pwede gid siya mapailan sa frustrated murder kag pwede man siya gani bumuchamp under the revised penal code sa Kodigo Penal naton ining abandonment of a person nga needing help, no, giabandonar niya pagkatapos siya to sang lapak ginpalagyuhan niya for whatever defenses, whatever reasons nga hambalya ba si tirohon siya kay may pusil ato iya na iya. But these charges bumuchamp, no, based on evidence sa dashcam nga nakuha sa isa ka salakyan diri, kung ma-authenticate naton ina bumuchamp kag based on the nakita naton dito sa video nga pagbunggo iya kag kahinay malanggan isang blagan niya kag kadako sang gwardiya kitaon kahinay. It was a busy street pero daw mahinay, no, daw mahinay kay nagaliko pagani bumuchamp. Kag mapamatud-an bumuchamp nga siling naton gani nga hungod abi pagbunggo kag hungod ang paglapak kag hungod ang pagpalagyo, then the proper charges of frustrated murder and maybe abandonment of person needing help bumuchamp can be charged against this SUV driver. Okay. So, sandig man sa pagpangusisa dugang nga background sining ni Jose Anton San Vicente. May 3 na ini siya ka record sa Land Transportation Office sang reckless imprudence. May mga ginpang bunguan, ining commitment niya sang ulihin ni sa gwardiya. Ika-4 na ini, attorney. Ini bala pwede man manginbalasihan nga kumbaga pati do hungod ya ang pagbunggo or pag-commit sang reckless driving, attorney? Can be a basis bumuchamp pero siyempre lain-lain man ang circumstansya yan, the other 3 niya, no. But ang atong hinalantaw dira bumuchamp, ano balang pagahimuon sa atong LTO, no. Of course, this driver also requires due process, no, pamatian naton siya, no, antes siguro ang iya lisensya abi nga pagkakansilahon ipagka-revoke ng iya lisensya. I understand bumuchamp, I think nabatian man naton there were summons made by the LT. So pigid, no, I think the last time we heard over the news bumuchamp nga daw suspender lang anay for I think 90 days ang iya lisensya. So with that, after presenting himself after due notice and hearing, no, kag mapamatian, pwede gid siya bumuchamp makanselar, no, for life, hindi na siya Okay. Nag-fluctuate ang signal ni attorney. Ang ulihing statement ni attorney is that pwede gid makanselar for life ang iya sining driver's license. Ang ginatumo diri si Jose Antonio Vicente. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo pati ang background sa ngamayan sini na ano naman nakaykayan naman nga may mga involvement to sa pagpatay si isa iya ka Chinese businessman. But dali lang kita na itutok subong sa kay Vicente sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Itingwan ta nga maka-establishar kita sang connection. Siguro through phone na lang, Bombo Chris G. No, sa aton sini nga mga kabombo. Ara na, gabalik na si attorney. Attorney, welcome back. Welcome back, sir. Naka-mute si Attorney Palomado. Attorney, welcome back. Okay, standby dahil lang yan sa aton sini nga mga kabombo. Okay, may mga pila pa ka mga palamangkutanon kita diri for clarification with Attorney Noel Palomado.
isa sa mga palamangkutano nato diri ang hindi niya pagtambong sa preliminary investigation. Anong signal sini? Anong plastada sini? Sa aton sini nga mga kabombo kag ang iya lang sini iyang legal counsel amo ang nag-atubang. I-check ta na with Attorney Noel Palomado. Okay, balikan ta si Attorney Palomado. Attorney, na may you made mention nga posibleng for life hindi na ni siya mahatagan pa sang kay gayunan liwat, no, nga makaangkon pa sa driver's license bangod man sa iya sila na komiter iyang krimen, sir. Pwede kita bumutyam, no? Sila nato na after due notice and hearing, no? Pwede siya makansilaran sa iya lisensya, revoke iya lisensya, driver's license siya. For the meantime, I think bumutyam naging patawag siya, I think for 2 times why siyang pakita, no? Pwede siya doging suspender ana iya nga lisensya. I think we heard that 90 days naging suspender ana iya lisensya. So galing after due notice and hearing, kung mapamatud ang gidman nga recklessly, no? For the 4th time nga sige Japon nga damo siya, no? Damo siya sa mga violations like reckless driving, bumbutyam. So pwede gid namin naton ma-revoke, makansilara ang iya driver's license. Attorney, okay. Kagina may preliminary hearing kun tani ang ining nasa or kagapon, no, may preliminary hearing kun tani why nagpakita ining gina-akusaran or suspect SUV driver sa Mandaluyong Court of Justice, no, or Hall of Justice. Anong sinyales nga sarang sining posible mangin interpretasyon sa mga kasubong siniyang sitwasyon na Attorney Palomado? Yes, bumutyam, no? Sila nato nga ni kundi wala sang warrantless arrest, no? It would investigation, it was scheduled Friday, no, kagapon. Malawig pa ina bumutyam, no? Usually basi hindi siya ka-attend dayon, no? Kay ano man lang na bumutyam, no, kung nag-schedule sa preliminary investigation. Usually masubmit ikaw, no? Masubmit ikaw sang counter affidavit mo, no? If you already received the copy of the complaint, no, criminal complaint sa imo bumutyam, masubmit ikaw sang imo counter affidavit, no? I think it was scheduled yesterday, no, Friday. In most instances, bumutyam, sa kadalasan, no, hindi pa na siya makahimo dayon, no. Ang ang akusado, ang respondente at that time, bumutyam, pwede pa siya kapangayo extension. Usually, in most instances, bumutyam, nagagrant man ang piskalya nato, no, the prosecutor's office would grant extension, depende 10 days, 15 days, no. That would be the time bumutyam ka makadto ka dito, ara na imong nga counter affidavit, no, affidavit sang witnesses niya, kung may mga dashcam man to siya, kung may mga video recording man siya, o kung CCTV, o kung whatever evidence you bumutyam, it could be affidavit or any other documentary or real evidence is submitted dito sa piskalya bumutyam, no. So wala pa man na, no. Kung wala gid man siya magkadto, I would surmise bumutyam nga base na nga siya extension kay base hindi pa man kumpleto gid ang iya ebidensya. Nangayo siya 10 days or 15 days extension. Not unless it can be proven bumutyam ka nalagyo na siya, no, base naglupad na to siya. If we have that assumption o kung ebidensya nga naglupad na siya bumutyam, then the proper watch order man na pwede sa iya bumutyam kay why man sang warrant of arrest sa iya, why pa man sang lookout bulletin sa iya, siguro lookout bulletin pa man lang na o kung watch list order, hindi mo pa man na siya bumutyam masiling hold departure order, no. Not unless, no, nga may mga proper ebidensya kita nga there is an evidence or may attempt to fly out, no, of the country, no. Depende na inabumutyam sa aton city prosecutor sa Mandaluyong bumutyam. Alright, pero kung maglabot sa mo sina nga punto, attorney, nga magwa siya ining si San Vicente magpadulong sa Estados Unidos o kung sa din man sini iyang pungsod, although nga may butang tabi, may mga watch out bulletin or whatsoever dira, pwede ba na siya mapunggan
sa airport nga hindi siya pagpahalinon? Do kabudlay bumutsyam, no? Kay way man siya sang warrant of arrest, way pamangit sang specific na charges against sa iya. Although may complaint pa lang, no? There were instances before, no? May mga amo kita na. Pero I don't think they can hold him over, no? Kung silingon, pwede niya mapunggan ang iya paglupad. As of this time, no? Kaya watch list ma lang. Siguro bantayan lang tulupon lang siya bumutsyam, pero you cannot hold his departure, no? You cannot hold his departure. Not unless you really get HDO, no? Hold departure order. Sino ba lang nag-issue ng hold departure order bumutsyam? Ang koordinaton, no? Ang koordinaton ang may otoridad, no? May poder nga mag-issue ng hold departure order. Apang subong bumutsyam, ang aton kaso against kay SUV driver, ari pa lang yan sa piskalya, no? Way pa siya gani nakatakas, nakasampa from a preliminary investigation nga really may probable cause against sa iya, and really there is a now a warrant of arrest kag naaresto na siya o kung nagpiyansa lang siya. Kag waay pa ni bumutsyam makalabot sa korte. But silingon ang level, no? Ang level, ang stage kung sa diin ang kaso ni SUV driver, ari pa lang sa preliminary investigation, ari pa lang kita sa piskalya. Waay pa siya kasaka sa korte. Kag ang HDO, no? HDOs are issued by the court, no? By the regional trial court, by the municipal trial court, bumutsyam. Kagwa ay paina. Ang kaso yan dira, nakasampa dira, bumutsyam. I doubt it very much, bumutsyam, kung pwede na siya ma-issuehan sang hold departure order. Maybe, siguro inang watch list bulletin lang, inang lookout order, amo na siguro, bumutsyam. But not to hold him kung magpangin man siya, kung maglupad man siya pagwa bumutsyam. Lastly, siguro, Attorney Palomado, ang pagkamusta ni PNP Chief Danao, ang pagbisa sang Iloy ni San Vicente, ni Jose Anton San Vicente, sa imo siningang paglantaw, naga-send bala sang wrong message sa ordinaryo sini iyang Juan de la Cruz. Bangod man sa mo sini karon iyang sitwasyon. Ay ko gid na makita mo champ, no? Atong pagbisa kay sa ila, no? Maybe a sign of respect. I don't think any we can assume anything from that Bongo champ, no? Why nato na? Why kita basihan der Bongo champ kon ano? Dira nga aktwasyon abin nila Bongo champ. Okay. Sige. Attorney Palomado, sir, thank you so much for giving us time, and of course, mga impormasyon sa aspeto legal sa sining mainit man karon nga isyu nga talakay naton. Mayong hapon. God bless and keep safe always, Attorney. Thank you, Bombo Champ. Good afternoon sa tanan. There you have it, si Attorney Noel Palomado aton sini iyang Bombo abogado. Technically, waay sang kinamatarong ang aton sini makapulisan nga ipaidalom sa kustodiya or arrest sa sining driver sang SUV nga si Jose Anton San Vicente. Bangod nga ti ang duha ka component sa pag-aresto sa isa iya ka persona or individual nga nagkomiter sang krimen, wala ang presensya. A warrant of arrest and the warrantless arrest sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Now, kung ginpaigo sa warrantless arrest, suno kay Attorney Palomado, dapat naaktuhan sang police or private citizen ang isa ka tawo nga about or nagakomiter or nakumit ya na ang crime or tapos na sa aton sini nga mga kabombo. Tingin pamangkot ko siya, may video, attorney. Pwede ba lang ati ang pamilya niya, gindala to sa police station? Ining nasambit nga video kang nagreklamo, pwede ba lang makapatigayon sang hot pursuit operation? Hambali, Attorney Palomados niya, yes! Kay ining electronic or ang video clip nakuha sa dashcam na bilong sa electronic evidence ang gina-consider na karon sa aton siniyang korte. Nya pwede gito nga malagasya
Kay man, ara man ang details sang SUV, pwede man iya mapamangkot ang security guard kay why man siya napatay. Pwede gid kung tani malagas sa aton sini makabombo. Pero ang pamangkot sina diri ginlagas kinman bala sang aton sini makapulisan. Sa pagkatabo, sa pag-complaint nga may amo sini nga natabo, nag-imbestigar man bala sang madalo mga aton sini makapulisan. Gin-identify bala nila dayon, gintingwaan nila nga makakuha sang dugang nga mga detalye agud nga matumod ining suspitsado, ining driver sang puti nga SUV nga nagbunggo kag nag-ipit sa pobre nga security guard. Amo nang pamangkot sila diri banwa. Kay ti kun lang tawon nimo sa aton sini makabombo, pwede gid ya mahambal sang aton sini makapulisan nga latason namon ini siya, dakpo namon, lagso namon ini hot pursuit operation. Hambal niya ni Palomado as long as ma-justify nga mayara sang continuous operation batok sa sining SUV driver. Pero ano ang ginhimo sang aton sini kapulisan? Anong ginhimo sang Mandaluyong PNP? Naglabot pa sa punto nga nakalabot ini sa kay General Danao. Kag medyo bulatik jutay nga medyo pahog-pahog nga himuon Santo San Vicente, amo sini mo Santo, tapos out of fear inulbaan ko no ang Iloy. Gin pa surrender ni Laila sini. Why man hindi man ang term surrender, nag-surface lang. Oh? Ti bangod niya may manggaranon, damo kwarta, sa aton sini nga mga kabombo, maka-afford nga magkwa sang lagting sini nga abogado, gindribol-dribol until such time nga makakita sa gray area sa aton sini iya nga layi, didto na kagin-take advantage nila sa aton sini nga mga kabombo. Kiti maka-afford sila magkwa sa mga lagting nga abogado, mga tanda nga abogado. Sa aton sini makabombo, ti amo sini karon ang nangin sitwasyon nga daw kasubong iya nga daw although nga may gin-file nga kaso pero ti malawig pa niyang gira mundial layi kunara na Jesus gado sa sining kaso kag ako mismo medyo doubtful ako kung masustener ini isang gwardya. Kaya maghambal ikaw nga kaso sa korte. Nagakinahanglan ka man sang pundo diri banwa. Nagakinahanglan ka man iya sang nagakigo nga mga galastuhon or kinahanglan preparado ka sa gastuhanay. Agod nga mapakigbato mo man ang imo sini kinamatarong kay kon lauman mo lang ang PAO, Philippines Attorney's Office sa aton sini makabombo. Hindi kita why kita public Attorney's Office. No offensement pero ti daw kasakit man paminsaron nga ti may ara kita kung tani iya sa mga abogado para sa pumuluyo sa publiko sa hindi maka-afford but do kasubong away man sila iya atubang sa korte kang nagadipinsa sa mga pobre sa aton sini makabombo. Hindi ba? Kalabanan sila dito do. Hasta man lang yan sa panawagan. Anyway, kung lang tawon nimo sa aton sini nga mga kabombo, ang pagbunggo is intentional, ang ipit, pagsalakay, intentional pagid. Kung ako sini maglantaw iya sa aton sini magkabombo ti depende lain-lain man tabi paglantaw mo but rasunan mo nga ti kay may armas ang security guard. Rason nga ti nagpanik ikaw kag
nagpalagyo, pero ang pagpalagyo mo, ginipit mo pagid, kag doon may plano ka nga patsyon na lang, sa aton sino makabumbo. Sa makapila ka bes, sa pagkumiter sining balasubas ka klase isang driver nga ni, sa aton sino makabumbo, why na ko niya sang nakita nga pagpanik pa? Rason na lang na yang ati, pwede nila magamit. Kay tikon, pamatian ta iya sa aton sino makabumbo. Tanan-tanan nga sitwasyon, linibo ang rason para nga ti makapanginluwas ka man abi. Pero athag dire nga ti intentional kag isa pagid nga sarang mahaboy or mahaplak sa iya sini nga kaso ang abandonment of person needing help. Kay binayaan niya mo sa aton sino makabumbo. Tisang wala pa ni iya matumod, ining nasambit karon nga driver nga ni, ang aton nga Chief PNP nagamurugot gid. No? Kag tiamo ni karon nga tinangin subject man siya sa nga nagkalain-lain sini iya nga pagpakamalaot sa bahin karon sa nga pumuluyo, bangod sa iya sini nga mga aktwasyon. Nga nangamusta sa amay, nagbisa sa Iloy, ti siguro lang taon naton out of respect, out of courtesy, ti why kina question, why problema, okay lang na. Pero ti, sabahin karon iya sa mga pigado, sabahin karon sa mga nangin biktima sang inhustisya, malain ini sa pananawa nila. Kay daw kasubong iya, no? Nga ti may maayo nga relasyon, ang isa ka pulis nga amo kuntani ang naga-enforce ang laye, nagapangdakop sa mga kriminal, do kasubong iya karon nga sila nang tagpangapin. Sining mga kriminal sa aton sino makabumbo? Ti kasakit man paminsaron sa bahin karon niya sa pamilya sa security guard ni. Nga mo sining nangin sitwasyon. Nagasend karon sang wrong message sa bahin sang pumuluyo sa pungsod Pilipinas nga ti amo gali niya ang aton sini nga Chief PNP. Ti kung nagakadapat kung tani ini siya nangin neutral ini siya. Pwede yaman na mahambal nga ti gapasalamat ko sa effort sang ginikanan nga ginpa-surface nila ila kabataan, pero ti why na kung tani ining mga huluhan shake ang mga bisa-bisa nga ni. Nga daan, sa karon, yara pa kita sa pandemya. Kag gina-discourage ang mga shake hands, kag ang mga bisa-bisa. Ti subong na anda na gani naton nga kung may mga kakilala kita kag abyan, mag-greet kita, santikanay elbow, or santikanay siko, or ang pinaka-common is fist bump. Pero, hindi kung tani niya kasubong sini. Tinagwangal na lang gani to si ano? Si Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Sila niya ti, naghambal si Danao nga dakpon sang mga pulis. Ang mga wala nagasuksok sang face mask, hindi magsunod sa executive order sang Governor sang Cebu. Kahit ang sundon ta, ang order sang Interagency Task Force, ang order sang Presidente, nga dapat istrikto ang pagpatuman sa mga pagsulundan sang Interagency Task Force. Pero may kamustanay si Danao kag ang amay, may bisa-bisang Iloy kag si Danao. Ari malaw, hambal ni Governor Gwen Garcia. Those not wearing masks will be arrested. But the great SUV driver owner will no longer be arrested. Furthermore, we arrest the poor guy walking on the street. He's powerless. He has no authority. He is voiceless, nameless.
basta, arrest. But the big generals, they themselves, as they insist to follow very strictly IATF guidelines on the wearing of face masks, because that is the law, according to them. That is the law. But who said, who? To whom is that intended for? Are they exempted? They don't need to? Well, the rest of us must follow the law. Their law. By the way, does a statement from one general make it a law? Tiyan mo tong punto ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Ti ang mga general nga ni amuning nagamando nga ti strictly follow interagency task force sa law. Kay masuksok face mask, this is the law, follow the law. Pero tiyo, ang OIC PNP chief, why gay kasuksok face mask ko? Nangamusta pa, nagbisa-bisa pa. Kag hindi lang si General Danao. Lantawa man malang ginhimo ni former PNP chief, Dibol Sinas. During the heights ng pandemya, sa aton sini nga mga kabumbo, nagpamanyanita, nag-birthday. Ti okay lang ni kay may mask. Pero ang gathering, ang mass gathering, gina-discourage kag hindi lang nga gina-discourage sa sangamo sini nga tsimpo, hindi ginya pwede. Pero ang nunong tabo, nag-inom sila pisar nga may likurban, kag may ginadumili ang mass gathering. Kaya ni ang mga layitaya para lang niya sa pumuluyo, sa ordinaryo nga Juan de la Cruz, sa powerless, para lang niya sa mga pigado. Kung manggaranon kaya, hindi ka na sakop sa nga layita. Kung general ka, hindi ka na sakop sa layita. Amo sining gusto nga pagwaon? Sining mga general nga ni? My goodness, sa aton sining nga mga kabumbo. Kanami pa sang barangisiyaw. Naka-orange. Orange. Naka-orange pa siya. Por Diyos, por Santo. Tapos kung ordinaryo ka lang imo iyang pumuluyo sang pungsod Pilipinas, makitaan ka lang, bisan may face mask ka o kung why mo lang natakod mayo face mask mo, restado ka na yon, pusasan ka na yon, kung di ginago, di ba? Pwede gali ni banwa nga kung makakomiter ka sang krimen, mapanago-nago ka lang anay, tapos pagkaligad, 3, 4, 5 kadlaw, mambal ka lang yang ati masurface ko mapapriskon kami Advice ko sa kung amusin ng sitwasyon kang pwede malanggali, advice ko yan sa mga suspitsado sa pagpatay kay Claire Gergos, papriskon man ka mo. Papriskon man ka mo patawag nyo to si Danawo. Amalo sir, suspect kami sa pagpatay kay Claire Gergos. Ti mapapriskon kami, kag masignify lang kami nga ari lang kami diya. Willing kami nga magatubang sang kaso, pananglitan kung may kaso, ginman nga haboy batok sa mon. Tapos kung kamusta lang kamo kay General Danao, bisa-bisa lang kamo kay General Danao, okay na yun, di ka mapriso. Sa nagpatay sa German Nacional sa Manuasan San Enrique, pwede galini. Kuntakan nyo lang si General Danao, kagambalan nyo nga mapapriskon ka mo, kagambalon nyo man nga kung may kaso, ginman nga i-file batok sa mon, ari lang kami diya, willing kami nga magatubang, tapos kung kamusta ka kag bisa-bisa ka na yun, pwede ka na kapuli sa inyo balay. Sa nagpatay kay John Louie Macuge, nagbaklid, naggapos, pwede galini. Kuntakan nyo lang si General Danao, kaghambalon nga mapapriskon ka mo, tapos priskon, kung kamustahon nyo sa kang magbisa-bisa, kamo sa iya. Sa mga suspitsado,
nga nagpatay sa kay Del Britannico. Tawagin nyo na to si General Danao kag magpapriskon ka mo tapos signify ka mo nga ti kung may mga kaso ginman nga boy samon ari lang kami di kag willing man kami magatubang tapos kulo kamusta ka mo kay General Danao kag bisa-bisa ka mo kay General Danao okay na dayon pwede na ka mo kapuli sa mga biktima or suspects ang riding in tandem. Tawagin nyo lang si General Danao. Kamustahan nyo lang si General Danao. Bisahin nyo lang si General Danao. Papriskon lang kamupod kay General Danao. Pwede na kamo na yun. Kapauli! Lantawa balabanwa. Bangod gati, waay sang legal grounds nga mahawiran agod nga tubangon yang kaso ya sining bulayog nga si San Jose sa San Vicente ngani si Jose Anton Vicente ngani ti pwede ni siya makagwa sa pungsod kang maglagyo bayaan niya na yang kaso ya sining kati complaint pa malang kuno mo ti sino lang ni makahimuaw. Ti simple ang mga manggaranon sila lang niya maka-afford iya nga magbayad sa nga plite sa aeroplano. Kagati, pag abot niya to sa iya sini nga destinasyon, sa kundiin man siya manago, may istara na to sa iya. Ti karon abi, ang suspect sa kaso, isa lamang abi karon ka tricycle driver. Ang suspect abi sa kaso manuglabas. Ang suspect abi karon sa kaso mananggiti. Ilaban-laban na karsel na ni, ilaban-laban na pusasa na ni kag imbaklid na ni. Ti pwede sila ihan nga makahimo man sang mga movings karon, mga stepping ni sang bulayog nga si si San Vicente nga niyo. Kati pwede siya kapalagyo. Kasarang sila, maka-afford sila sa nga pagbakals ticket. Pa-Afrika, pa-Antarctica, sa kundin madraya nga kaputok-putukan sa nga kalibutan para nga makapanago. Kaya hindi na siya malagas ang iya sininga kaso. Kasarang sila na ihan. Sa aton sin makabumbo. Amo sining dogi na kuritan karon sang matalom nga hinaniban ang tagipusoon sang tagsa ka mga ordinaryo nga individual sa sining senaryo nga nakita nila sa ginhimo karon sang aton sining nga Chief PNP. Nga kung sa diin, kung impluensyado ikaw, kung damo imo sini iya nga kwarta, sarang mo iya malaktawan or sarang mo iya nga mapangitaan sang buho ang layi para nga hindi ka malupot sa karsel. Nga kung tani, ang aton sin makapulisan nagapangita sang mga pamaagi agod nga mapasabat ining mga kriminal. Ti karon amo sining natabo kung gingusto ini sang aton kapulisan nga mapasabat ining si Jose Anton San Vicente sa iya sini na komiter tanan kun tani sini banwa nga mga medios posibles ginhimo na kay ara man sa ila tanan sini nga resources sang gobyerno. Therefore I conclude nga kung gusto sang pulis matigayon. Pero ti kon ang piyak ka partido base kon pilakadlaw may makitaan man sila nga mangin paborable sila or whatsoever, damo na nga balibad sa aton sino magkabumbo. For example, pinatay si Apple Nacionales
Ti pinulawan man to sa ICPO, sa police station number 1, nga matumod kang mafailan sang kaso ang suspect. O galing kiti ang suspect pagkadason nga adlaw, pasakana sa tani kaso, nasapuan nga patay ang pamangkot. Isa na kasi mana nagligad, may natumod na bala nga suspect, ang Arevalo PNP, sa kamatayon ni John Louis Macuge. Sa aton sin magkabumbo, 32 minutos nakaligad sa takna sininga launa. Iban nga mga balita kang impormasyon, balikan ta sa aton sini pa rin nga pagpangalagad sa gyapon, diri lamang sa Bombo Hanay sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues.
mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot.
Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matedetermina kung ang imo nga kilala, himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton Time, 43 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa utos sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kaya Bombo Rex Teves. Check naton ang pinakauliman ng mga sitwasyon sa palibot ri sa syudad sa Iloilo. Check tabi ang Tagbak Terminal sa aton sining mga kabombo no sa Tagbak sa kung sa tikod siya Bombo Omel. May kantanan sa mga concern man sang Tagbak no concern sa pila ka mga driver, may kantanan sa ila siniyang ruta. As per information nato no nahitso na ni kuno. Di balon tabi ko nahitso na gidman. Bombo Rex Teves sa report please come in. Daguntat ang operasyon sa public transport vehicle sa Baldusa kan sa Tikod Terminal sa Lapas, Iloilo City nangungod sa pagpatuban sang LPTRP sa syudad sang Iloilo. Hindi rason sa malakaan lang gid no nga ginaagyan ang Baldusa kag Tikod Terminal sa mga traditional jeepney. Kag ging tagaan man di sila lugar diri sa Tagbak Terminal apong sa diin nga kadamo na gid sila kag amuni ang gina-complain sa mga iba ng mga driver diri nga nagikan sa Tikod kay sa Baldusa Terminal. Isa man sa pagpauntat wala ini nakapasa sa standards ng LPTRP para sa kakulangan sang lugar or hindi maka-accommodate sa mga commuters na binigay sa mga UB drivers nato no sa mga units. Sa interview sa Bombo Radyo kay Raimundo Buet Parcon, Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Owners Drivers Association President o kay Presidente sang Clauda, iya man din paayag nga dapat sa isa ka terminal maging preparado man.
hindi man sa bahin sa mga prangkisa no o sa mga papilis, kundi sa bahin man bumutsam sa lugar halimbawa kung ang lugar bala o ang lugar sa terminal makakamudar bala sang maayo sa mga commuters tag may mga space para sa mga UV units naton. Kasi nga tinuon naton pamatian si Raimundo Buet Parcon. Ang nabatian Rex nga gin-close na tag wala na renew no. Kay ti expired na guro ang sinidiri nga permit sa siyudad no. Kag ti iban guro dira kay ti dapat kung may ka nga terminal lapad ang imong space, ikaduha ang imo dira nga mga kinanglanon siyang pasayro ay paribo ka mga CR naton asimintado imo nga terminal ang may atop imo nga terminal kag dapat kumbinjente gid nga aton nga mga pasayro nga nagahulat sa terminal naton no. Sa passenger transport do atong matibado kung no kag luwasin na Rex dira sa may baldo sa terminal may ara man dira nga Chicod terminal no duha na ka terminal dira sa may kuan sa may isa sa Chicod kag isa dito sa may baldo sa kalapitan na sila no kag tingala gani kita nga dira sa may Chicod terminal wala pa man ina dira na expire kag ina nga area dira malapad no lapad na da ang terminal mo nakikot kita nga ang tanan dira nga damo ga reklamo no sa aton nga ang Chicod do ay na kay dira ara dira ang Dumangas don ana do lang ang mga pasahero nga dira sa panaog sa Chicod terminal kag waay pa Rex no nga waay pa naton na balaan gid kuno gid mga violation nila dira sa may baldo sa terminal. May kaangot dibla sir sa pag-implement para sa LPTRP? Sa may taon naton wala nga sa permit nila ang ginagawa sa LPTRP no kay iban nga mga terminals kita ay magani no nga kung hindi kaya kapasar may tendency nga close ka sa siyudad kay ang terminal nga ang standard sa nga terminal may mga ara na da nga mga requirements sa kung anong standard ano kalapad kaya sinidiri nga kalapadon sa iyang area kung kumpleto may atop balay na simentado ina amo na Rex ang tanan-tanan nga requirements na damo pa na da nga mga requirements yung kagina require sa siyudad para ma-renew ka ang imo sinidiri nga permit. So it means sir subong lang gid ni sila nag-under sa observation kung mapasar sila sa renewal kay tungod gid patuman ang LPTRP? Correct. Amo ina kinahanglan gina sa LPTRP na kawan nga implement ini nga public local transport route plan naton dapat ang tanan ni mga terminals ready na rami sa pag-akomodar sa mga pasahero no nga kung nalin ka man niya kung hindi ka nalin nadira kaya imong ruta dapat ang mga terminals sa preparado gid siya no kamo standard din ang ginasunod ang DOT Act ang siyudad naton nga para man nga i-approve ikaw i-renew ikaw sa nga siyudad kung expire ka na hindi ka na nila ma-renew kada diri sa may Chicod terminal damo na gani nga mga group mga transport ko man pabulig siya aton kung paano nga para man nadira na lang sila no dira na lang sila ibutangan na sa Chicod terminal kung malapad na nada pero Rick why pa na naton nga tutukan kay agira tutok sa kita na subong sa mga permit naton diri sa may atag sa karuta naton kay para man nga mas stable na ang aton nga mga unit na para man nga magpagbiyahe diri sa sila ng Lilo. Nabatayan naton si Raimundo Buet Parcon ang presidente sa Eklahuda. Ang sa siniman nga tinion mga bumutsa mga kabumbo nag-interview man kita diri sa mga drivers ang pakadto Dumangas Limere aton man nabatian nila mga panaysayo no do bugat man kag tama man nakabudlay sila aglabi nagibumutsa na ang nami man sa ilabayan kay mas ginaintindi nila ang mga commuters. Kasi ni nga tinion nakaupo naton si Sir Edwin Horilla ang president ng UV Transport Corporation. Sir, mayong hapon sir sa piyak kanila sir si Bumutsa. Mayong ito Bumutsa. Mayong hapon man na kumusta kamo dara karon sir matapos sining LPTRP gid patuman na diri syudad si Iloilo? Kung sa amon do komportable man kami kung sa terminal lang. Pero ang concern naman na perwisyohan ang mga pasahero namon kay kung sa dito sa Baltusa may nagahulat na nga daan jeep nga direkta pa city travel. Subong iya ang inyo sining mga pasahero kung diin man siya naghalin mangita gid sa sang ruta nga patagbak terminal para nga makasakay dira siya pabalik iya or papuli sa banwasang Dumangas. Sir Edwin?
Oo, mugani na kay mag-opisina ko na sila. Mag-sulod sila sa opisina nila. Tagpila pa sa ride. Ito medyo nabudlayan sila. So, medyo masubo man pamatiyan sila. Pero wala kami may mahimo. Aha. Pipila ka mo karon ang nagabiyahe, sir, sa inyo sining mga UV Express? Bali, sobra kami da 40 mo, mas 50 plus. Ti inang 50 plus na ara na tanan sa tagbak sumo? Wala. Kaya bali, gintunga namon kay alternate ang biyahe namon kay sobra man. Aha. So pila ka mo subong nagabiyahe dira iya? Bali, tatlo kami ka asosasyon mo. Bali, walo-walo. Walo-walo. Okay. Makiter nyo man ang mga pasahero ang magpapuli sa banwasang Dumangas? Kuwan namon, masarangan namon kay hasta man alas 8 ang amon last trip. Kung may sarang ikaw nga ipalabot iyang concern nimo, ano ina, Mr. Edwin? Tani, bago sila mag-obra sa mga amo sini nga bagay, panumtumon man nila ang kwansang pumuluyo kay okay ni ang ilang nga programa pero ang nabudlayan ang pumuluyo. Okay. Sige, Sir Edwin, thank you so much sa mga hapon dira sa inyo. Thank you, Gid Bombocham. Rex? Right. Amo daw bumudjam doon nabatian nato ang concern din no ni sa mga drivers sir labi na gid concern gid sila sa mga commuters diri naton labi na gid sa pagsaylo diri nila kay mas kung didto sa tikod o sa Baldusa terminal mas komportable didto ang aton mga commuters. All right. Ini si Bumbo Rex Teves para sa Bumisang Radyo ni Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bumbo. Salamat kid Bombo Rex Teves. Ginsaylo sila karon kon mapadumanggas ka dito kanaya sa Kaysa Tagbak hindi na kaysa Baldusa Terminal. Kay ang Baldusa Terminal expired na ang yasining tawag sigiri prangkisa. Ang tikod tiway pa man nag-expire ng yasining prangkisa. Pero may mga pila pa ka concern katulad ng ilang abis ang problema sa Barrio Obrero. Ti dogin kapon man kunong ila sini iyang ruta. Magluwas nga gin kapon, damo-damo na sila, ti pila malamang pasahero. But nahitso na ini kuno sang Land Transportation Public Safety Transportation Management Office. Kag may pipila pa nga mga concern ngagin palabot man sa PSTMO kag it's good to know nga tino na hataga naman sa nagakigo nga solusyon. I-check aton ang linya ni Mr. Jack Cacuno ang Public Safety and Transportation Management Office Head. Sir Jack, si Bombo Cham, ayong hapon gid, live ikaw sa Bumuanay Soto. Bombo Cham, mayong hapon, kagaming hapon gid sa aton tagpalamati sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Ari nakita karon Sir Jack sa ikanom sini iyang adlaw. Or kung isipon tagit isa na ka simana, 7 days na ang implementasyon sa LPTRP. Ano pagid ang mga concern nga nahatagan na naton sa nagakigo siniyang solusyon as we go along sa sining implementasyon sa LPTRP, Sir Jack? Yes, Bombo Champ, no? Ang tanan nga mga nagapalabot sa aton nga sa mga issues and concerns kag nagapangayo sa aton dialogue ginakagtuan gid naton na Bombo Champ, no, para ma-address naton kag mapatag naton ang sitwasyon kag ang pwede kag hindi pwede naton maobra sa mga amendments or sa mga gamay nga pagbag-o no sa aton nga mga ruta diri sa aton syudad. Kahapon na Bombo Champ, dito kita sa may Lapus, no, sa Lapus District na istorya man naton dito ang mga barangay officials, ang mga sikad kag tricycle kag mga pamumunuyo dito kag ginmando ang kita ni Mayor Geratanyas no kakituan kay para ma-address ang mga issues and concerns dito Bombo Champ, and tungod nga maayo ang atong dialogue sa ila nakalambot kita sa nga maayo nga win-win solution sa mga diferensya kag mga gusto nila nga
matabo ba mo champ, no? So sa issue sang lapos kag Barrio-Bero nga ruta na address naton kag dito na ba mo champ, no? May gin-adjust ang kita gamay nga kung sa diin hindi pa man kita modernized jeep feed ang nagabiyahe naton nga lapos Barrio-Bero nga ruta. So galing kinahanglan man sa nga kooperasyon dito sa barangay officials kag sa mga vendors naton para nga hindi mabudlay sa aton nga mga jeepney na magsilod dito ba mo champ. So anong ginhimo naton nga mga win-win solution, Sir Jack, sa mga concerns ang pila ka mga pumuluyo man, particularmente dire sa may Barrio-Bero Lapos? Yes, ba mo champ kay balan mo sa Lapos sa Banillas Street sa Halandoni, wala rationalize na gin isa na lang ang Barrio-Bero kag Lapos, no? Because daw halos parehas lang gid la ruta. Now because ang una ang Lapos naton gisulod dito sa may Don Esteban, boundary gid no, Don Esteban, Alalasan kag Halandoni sa may Halandoni High School gida nga kanto. So mo cha pang ginuba naton ginta balikan na naton, no. Busilingon masalod gyapon dito ang mga traditional jeepneys naton kay para nga ang iban nga halin lang dira sa malapit nga area mapus na lang, no, hindi na sa magdugang pagamay nga lakat-lakat, but because ang inaabi bombo champ nga lugar makitid ang dalan kag medyo madamo-damo kita gawa obstructions dira. So ang amo nanto ginayo sa ila nga magbuligay lang kita nga ang dalan kag ang sidewalk hawanan naton sa mga obstructions kag bantayan naton nga hindi magbalik, no, kay parang ang liso sa aton bala nga jeep bombo champ hindi mabudlay. Kag ikaduwa bombo champ balan mo nga wala na siya ma-approve man sa DOTR kay tungod nga modernized jeep ni siya, no, design sa modernized jeep, lagko ang modern jeep. Kung magsilod dira hindi kaliso bala bombo champ, no, kung nakasilod ka dira kung familiar ka sa area magutok gid ba mo champ. All right. Now, for the meantime or ano ini Sir Jack, temporarily nga pahanugutan nga makasulod dira sa area sa dodo suludlan gid pa ang likuan na dira pa Don Esteban, pwede pa sila makasulod dira temporarily or mangin isa man ini sa amendments ng LPTRP, Sir Jack? Bambutsap gamay man lang siya, no, though hindi man siya ka-affect sa fare matrix, no, hindi siya tama kalayo ang halin na sa kanto sang highway pakadto dito pasulod sa Banillas Street. So far daw mga small arrangement, no, internal na lang niya sa aton sa city kag sa dira nga mga ruta bambutsap ang obrahon naton, no, do hindi na gid man kinahanglan nga ilalon pa naton sa aton amendments. Pero hindi na daya makasulod man dira ang modernized jeepney sandig man sa LPTRP, but may mga pahanugutan nga traditional jeepney nga maliko pagid didto, sir, sa makaagi pa sa Don Esteban. Amo sinang nanamin mo, Sir Jack, nga win-win solution? Yes, sa subong Bambutsam wala pa bisang modernized jeep nga kaagi dira, no. Ang tanan nga biyahe dira nga may special permit, traditional jeep patanan, no. So that is why nga okay lang ang original nga ruta sa una nagasulod makasulod man gyapon na Bambutsam. Ang aton nandira kay mga isa man to ka concerns ang aton nga pumuluyo nga kung kisabalo tama kalayo sang hulat nila kay because do naga-standby nagapaugat pa ang mga jeep. Yes. So ang naisa to sa na-range naton nga kung magsulod dira hindi na niya maghulat, no, nga kung may mapuno pa siya o kung damuon niya papasayro niya. So load and load lang siya kay para nga sige-sige lang ang circulation sa aton nga Lapos Barrio-Bero nga ruta Bambutsam. So far, Sir Jack, sa isa na karon ka semana ang implementasyon sang LPTRP, anong latest assessment ninyo? Bambutsam ginatanaw nato, no, ang amon subong ginat-locate, no, atong mga nagahambal nga naka 3 to 4 rides sila, no, kay para makita namon gid, no, kung ano ang nag-originate kag paano sila naka 3 to 4 rides or 5 rides. So far do wala kami di Bambutsam naka-receive gid nga kay gusto namon makita gid, no, para nga mabalaan naton kung paano ini. But subong Bambutsam ang amon nga ginaobra kahapon nag-meeting naman kita sang hapon po ng Transport Cooperative kag LTFRB in preparation sa Monday naton or first day of the week nga kung sa diin may madamo nga volume. So ang aton subong Bambutsam na observe naton nga halos makita na naton, no, ang aton nga mga pasahero sa terminal kag sa mga karsada naton. May mga gamay na lang kita nga mga gina-adjust during rush hour sa hapon Bambutsam, no, nga kung sa diin ginapakompel gid naton ang tagsa ka mga transport cooperative na dapat sa hapon hasta mag alas 8 or alas 9 dapat matapon gyapon nga mga PUJ ang nagabiyahe Bambutsam kaya nag-adjust pa sila bala Bambutsam kung pila ka number of units pag-abot sa alas 7 sa alas 8 ang padlaganon kay hasta midnight kay of course natin pasahero
hindi na siya muna kadamo. So amo na sumong tanaw naton kay para sa dispatching nila Bombo Champ mabalaan ta kung pila ka salakyan ang circulate sa amo na nga mga oras. Aha, alright. So may mga ginantisipar naman kamo by Monday, Sir Jack, nga posible maga-surface naman nga concern or problema sa palabuton sini nga Lunes kiti amo gining adlaw nga nano nakadagsa ang mga pasahero, Sir Jack? Yes, Bombo Champ panahon naton no kung ang mga number of jeepneys naton traditional kag modernized enough na bala kag kung kinahanglan pagid nga mag-adjust pagid kita Bombo Champ. At the same time, ang mga dispatch naton nga jeep kay bala mo hindi lamang sa terminal Bombo Champ no. Ang mga jeep naton nga nagaloop no kay may mga pasahero pagitaya nga diri sa syudad nga ra lang yan sa mga loading unloading o kung sa mga karsada ya nga maagyan sa aton nga mga city loop. So muna ang gusto na muna adjustment sa Monday Bombo Champ nga i-balance ang sa terminal nga bulk of passengers kaya sa mga dalanon naton nga mga bulk of passengers nga nagakagto sa ilang mga ulubrahan Bombo Champ. All right. Sige. With this information, Mr. Kunlo, sir, thank you so much. Mayong hapon sa imo and God bless. Bombo Champ, tira sa inyo sa pagkakadyo. Matabugin nga salamat. Kag happy weekend. Kag mayong hapon, di ba? There you have it, si Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety Transportation and Management Office. May mga solusyon nga ginhimo karon ang Public Safety Transportation Management Office sa pagpamuno ni Mr. Jack Kunlo. Pinagi man iya sa mando ni Mayor Jerry Triñas. Pagkabati kagapon ni Mayor Triñas ang reklamo sa mga taga Barrio Rero, sa mga taga Lapos, taga Don Esteban. Pinakatuan niya dyon sa kay Mr. Jack Kunlo kaga dito na hitso. May iban pa nga mga concern dire nga tiginatingwan man sa city government no nga maplastar ini sa nga Mayo. Sa aton sini nga mga kabombo pero amo na ning leksyon man sa liwat nagakadapat nga ti may ara ginanay sang nagakigo man sining konsultasyon kayang iban sini iya na kibot o sinya tinugul pilang dulaaw why na kami sang amo sini amo santo o ti tanan-tanan mas mayo nga informed kag may ideya bala para hindi na magtalang-talang. 2 minutos na nakaligad sa tak na sining alas 2. Standby na kamo sa kapon lamang programa po naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Siya Blanco Hoover nagabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon?
Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues.
mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot.
Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matedetermina. Thank you sa inyo tanan mga kabombo. Happy weekend. This is 6 minutos. Makalipas ang 2:00 sa hapon. Yari na kita. This is Tita Regine. Ini ang KLP. Dari sa DUAFM, Bombo Radio. Iloilo kung sa diin. Today is a beautiful Saturday. So, mag-istorya kita sa aton nga winners. Si Jesus sa Sun City proper. Kag mag-istorya kita via video call sa iya sa sininga hapon. Sa tanan sa inyo dira nga nag-enjoy sa sininga palatuntunan. Thank you very much, kid. Salamat because arat na naman kamo. And this makes my heart so happy. And I hope ang inyong mga istorya dira, ara naman, ready na siya. Pwede gihapon, no? Nga makapadala sa inyong mga istorya about your fathers. Sa bilog nga bulan sang Hunyo, pwede kita nga maka-receive stories and read stories about your father, ang inyong tribute sa inyong mga pinalangga nga amay. So, i-email nyo lang na care of sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga isulat, ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ang tanan naton yung mga letter senders dira for this week, I hope nga aragid ka mo dira and nagahulat-hulat, no? Because later parts ng aton nga program, before we say bye-bye ka sa karon, mag-a-announce kita sa ato naman panibago nga winner para sa sininga semana. And so thank you sa tanan nga mga letter senders natin for this week and good luck kid sa inyo. Again, this is Tita Regine, nag-aabi-abi sa inyo. Welcome. And I'd like to welcome you with this song from the Bombo Music Festival from Princess Bales, Taken as a Crush. Good afternoon. Ako'y nag-iba na puno ng saya nung siya ay nakita ko. Nakapulong pula, siya'y astig pumorma, parang ang bango-bango. Nagkatinginan at bigla na lang akong nag-smile, ngunit na-conscious nung lumapit sa'kin at nag-hi. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Sayang lamang pala ang pagpapaganda, hair ko ay financial pawa. Type na type ko man siya, di na ko aasa, bagay man kaming dalawa. Tinignan ko ang kanyang Facebook pati Instagram, ang sweet nila o di kaya sila nilalanggam. Di
ka na si crush. Ay ka na, ay ka na, ay ka na si crush. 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 Take na si Crush, Princess Bales. Kagwapa sa iya, no? Na may iya gown and then ka-sexy pa sa iya. 21 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Again, welcome mga kabombo. This is KLP and I can already see now ang aton nga interviewee, ang aton nga winner, si Jesusa sang City Proper. Hello ma'am, maayong hapon gid sa imo. May hapon man Tita Richin. Oh, very quick sa pag-reply. Ha, kumusta ikaw subong ma'am? Okay man ako Tita Richin. Pila na aton edad? 65. Very young pa, 64 lang. Tell us about your family, ma'am. Ha? Tell us about your family. Kamu gidyang sang una? Sang ang among family, Tita Richin, ng very religious na among family. Tapos nga, ang ako nga may very disciplinarya na sa when it comes to studies. Tapos nang hindi ba na siya mapintas, Tita Regina, kay galing kay gusto yang makatapos kung itanan sa pagtuo. Kaya amo lang ako ng panugli namin sa among nga sa Amerikanan. Amo na ko na ang mangga niya hindi makuha sa iban. Okay. Pila ka mo ka mag-utod, ma'am? Sa 17, pero 13 kami ang bumi. Pero sa huli, napatay naman ang buwa. Grabe ba? 17? 17 gid ya? Oo. 17 kami kabilog. Isa ka nanay, isa ka tatay? Isa ka tatay, kapit pa youngest naman. Ika 14, ako Tita Regine. Oh! Very young pa sila nga pakasal, si nanay si tatay mo? Oo, daw 14, bala ang mother ko, ang father ko 18. Ay, abaw! Grabe. Hindi daw damo bata, kada tuwing. Wala na bata. Hindi, ito ya uso sang unang family planning, no? Daw family Wala. planting gito ya sang una. So, dire kita ma-focus sa imo nga amay bilang isa ka disciplinarian. Paano mo nga nahambal ini? Start ko na sa grade 3, ako wala Tita Regine, na hindi na po tayo mag-eskwela. Kaya nag-agi ko na nagmasakit ako. Kaya nang nambal sang father ko, sabi niya nga, daw wala na ko pakita sa inyo nga nagakad sa school. Hambal ko, hindi na ko yung mag-eskwela. Sabi niya, eskwela ka to. Kaya ko bala nga gina-course ko bala Tita Regine, na pag-abot sa eskwelahan, ang balon ko sa mga classmates ko nga, ari na sinabangaw. Kaya mo bala install sa mind ko nga, amo ginainghambal sa ako sa mga classmates ko. Nga umawigid ang imo nga absent? Daw, mga 2 weeks siguro. Daw, hindi ambal ko, hindi nagit kaya mag-eskwela. Nag-ano ka haw? Ano nga masakit to haw? Nag-LBM. Oh, grabe, LBM. Baduwagi dya kasi mana. Namian ka na ya guro, nga ga-absent ka na. Hindi, nagpa-aloy-aloy ko Tita Regine para hindi ako mabalaan nga nag-ayon ako. Amo gani. Gaya na natang masakit mo haw. Okay, so ano gani mo sa imo amay para nga magbalik ka sa school? Ang bala isang mother ko, ilis na to, tinag-ilis man ko, naglakat ako pakati sa school. Samtang naglakat ako Tita Regine, agaupod man ang mother ko, kang father ko, nagkuha sa sang hanot, ginauyatan yung hanot, sige, ang hanot niya sa akon. Tapos, nag-forward, backward, ako dugat saksa, bala ako lakada, ako mag-forward ko, gani wala ko na hanot. Kung mag-backward naman ko hanot, mga 3-4 kilometer, bala ang amon na eskwelahan, bala Tita Regine. Amo man to, ang lawas ko, lagi ko bala kabatsyag, sakit bala Tita Regine, lumanhid ako mo. Higo ko na nabatyagan niya, sang dito na ako sa school nga puno, dila, ulang-ulang wala lagog mo. Aba, so seryoso, si tatay mo nga, dapat mabalik dito sa pag-eskwela. Oo, okay, hindi siya gusto. Balang mo Tita Regine ng mga upod ko na. Bisan nila energy, di pangita, siya
way nga makalakas sila, hindi ina sa gusto mag-absent. Oo. Kaya mo na siya. Kasi sa huli, wala man po katado sa school, kinahuya na gito mang sulod ko kay, ang bala ko, sulugon pag ito na sa mga classmates ko. Kaya nagpuli, kung may dalang sa mama, nagahilidion, man akong iloy na lukoy sa blas ako. Kaya nahutika niya ko nga, nakat na lang, hindi na magbalik-balik. Kaya nung muya kayo nagabalik-balik. So wala ko yung walang hadlock. Umpisa sa to, Tita Regine, nagtutong na ko sa pagtuon. Hindi man ko maalam. Pero pala tuon ko, kaya isang umabla, suga naman ng sulok. Ang sulok, bala ng suga, bala kurinte, nagapulaw ko naman, ni ganing mata ko na samad, may isang sobra na tuon. Di pagka grade 4 ko, nagsalutatorya. Wow, very good. So, amuning nanging resulta sa pagka maukod mo sa pagka-tino mo na because nga naging effective ang pagdisiplina sa imo sang imo nga amay. So, ano ang naging resulta sinisa? Nag-graduate ikaw sa elementary. Kumusta ikaw? Nag-graduate ako elementary sa Lutotorian ako, Tita Regine. Tapos ang high school ko, kidam naman bala school, nag-compete naman kamo mga school, nag-sulod lang ko sa top 10. Pero mga mag-exam na bala, for mistakes lang po, for mistakes, hindi bala tama kano po nga mga grade ang score ko sa exam. Tinga nga luyagin sa inyo amay nga makatapos ka mo sa pag-eskwela haw. Anong ginahambal niya permi sa inyo? Well, amo Tita Regine, ang amo nga amay sa mga nguma, amon iloy playing housewife lang nasa. Tapos, ang gabi, ginahimoy ng adlaw, Tita Regine, akong gabi, nag-ano ko nasa, nagapanglaya, bala ng gabi mo, nasa lambat, bala ng pisnit, na bala, nagkapong gabi na, nag-ano nasa, kadto sa baybay, nagasalon, pag kumag-abot na sa napukaw, na kami ka magpaang, kung sindalang ko, mga isda, ginaluto ko na sa aming iloy. Mao ka namin. Sa kabakas, dasong garadin, panasa. Pero sa uli, Tita Regine, kaya nakita ko sa isa ka asindero nga maayos sa bala magtatap sa umagin, himo sa enkargado. Amo na siya. So, nag-stop na siya sa fishing. Nangin enkargado na siya. Hindi na siya fisherman. Kung ginano na lang para lang niya sa konsum naman. Bala, Tita Regine, so, sa inyo nga sudan, nagapangisda siya. Exclusive na yan. Para sa inyo lang na. Regine, ginaano lang na iya kung para sa amin nga kaun mo, dalang ko pa ng mga isda. Kabala mo, Tita Regine, misa, laba mo. Laba na kung Tita Regine na misa. Kaya mo na nga kung magkaon kami, kaya isa dyan na, ginagaway. Kaya 17 ka mo no? Crazy na lang sa buhi, ang buhi, ng mga 60 plus naman sila napatay. Mga kalabanan, mga retired naman, Tita Regine, mga Storyahe kami, be, ano ang senaryo every time nga magkaon na? Magkaon na gani, dito balaba na, mga lamisa, ginabutangan na may mga kanto, mga kaigo, ng kami Tita Regine, kay mabakas mo balang akong amay ha, bisan amo na kami kayo, mayo mo balang akong pagkaon ha. Galing ilinaway, mga kami yung isa akong pagkaon. So sa isa kapag tigang, mga pila, ano kadamo na ang ginatigang para makagoon sa inyo? Ang na yan, magluto ka sa bala Tita Regine, kung Domingo na, kahit dinuguan, ginaamong sugaan, kawak na yun. Sa kawa na yung galuto. Yan, wala mo maluwa na ang akong padre. Ginatanga niya pa ng iba niya tao, mga neighbor namin, sa pagkaon. Ang nasa kalwa, Tita Regine, nang ginasadaya sa mga tao, matama sa kalwa ng amay. So, kada tigang, tag isa ka gantang? Sobra, guro, isa ka gantang. Wala pa ko kuya buot. Tita Regine mo, sa mga gagmay kami daw, hindi pa kadumili mo, pila kami. May manugluto, kami, may nag-gobra sa mga kampo, bala Tita Regine, ng mga tinawo, nag-bulig sa amin, sa matigang, nagluto sa aming pagkaon, na So parte-parte na, bago ka mo magkaon, kada pinggan, may sudan na, may pagkaon? Sa dako, bala flat. So in short, bastante ka mo. Bandihado. Hindi man din saktuhan lang. Pero maigo man kami Tita Regine sa pagkaon. Pero bala sa kagi, bala Tita Regine nga nag-rice shortage. Bala to, galit ng
mais lang ginakaon kag ginaano na to. Gapila to lang ako ang may kapila na sa magpila mo para lang ang makakaon kami. Sa mga pagkaon kay to ginaano gito lang nga hindi kami magutuman kay iya man ang muligin padamo iya bata mo. Nga ako nga gusto ginila damo bata haw. Sige bata pa sila Tita Regine mo nga datuin mang pusupos balay na akong iloy hindi mabtan niya partira nga bata siya. Very productive, ha? Oo, productive. Bija tapos ang mother kung wala bala masakit, ego lang na sa nagmasakit sang dali lang sa mapatay. So very healthy. Very healthy. Sunod naman na Tita Regine, mother ko naman ako. Oh, sure. Sige. Siling mo ba lang, minahimo ikaw sa nga sala sa imo amay. Daw ka sa jazz ang ginhimo mo nga ini. Ano ning imo ginhimo? Ano hindi mo gid malipatan? Istoryahin kami, be. Oo, Tita Regine, kundi tunog-tunog ang ano gani nakilat kag kadupuo. Tinadlok iko bala na kay hindi na nasugo ya kung makuha sang ano okay lang na akong sugo niya kung wala lang bilang ulan kag daguo. Isugo ya kung mga kuha sang tuba. Di sa pasok na bala Tita Regine na sunod paputi lang to. Sige na umbilay ko na sa pasok ang kag makadto sa tuba ng tuba. Tinadaan Tita Regine ang abyan ko release nga ka pa tapos may uyapan na bala na umagla madandlog kagidya kay kadandlog kay ang kilat luwas sa kilat nga ginakadlukan pag daguo bala nga tutulog gidaya. Tapos ang balila mag-agi ka kuno sa release basi delikado makilatan ka. Tapos ang dito na ko nagkuha ko kalibukang kablang itsura sang mananggiti kay daw ang daba kabli ang buramos na daw siya lang balasulo lang ang balay daw kay high school na ko tumula Tita Regine may edad ka na so daw na ang padlock mo bala nga kung iano ka. Tapos nakakuha na ko sang tuba ipay na ko sang pagkuha ko sang tuba naglakat na ko uli lakat na ko sige lakat ko hayon ko subong na lasong sang bataklan na ko Tita Regine na dapyos ako ni kamot kasi na dapyos ako na kamot tapos nahulog nagkaya ko Tita Regine. Tinaula atong tuba naula gani pa Tita Regine ang uno dyan mga 1/4 lang wala ang bilhin sa ako nga ng tuba. Pero ginimo mo? Hindi naging ko kaya magbalik kaya Diyos ko Lord hindi naging ko kaya magbalik malukot ka. Nakita ko ang kanal Tita Regine. Kanal? Kanal. Asa kung nabal ang Tita Regine, ang kanal ko yan, doon hindi pa nablamig ko. Wala ko yan sa mga ilaga nga mga pansang na doon ka namin kung wala sang basi na mino doon irigasyon, doon mo na? Wala ka mga pesticides sa una. Di ako to nang ginano ko sang kamot ko, kag ginpuno ko to ang pasok. Pag puno ko, puli ko. Pag puli ko, Diyos ko maluoy ka man, ang balkoy, takabay nga, hindi na ko pabalik kung saan ako, may hindi naging kuya. Sinakon ko, sang ginduhol ko sa iya ang pasok. Sige, nagkuha sa sang baso, at ginuha sa pixel, tapos nagkuha sa baso, kaging, sa iya nga, sa baso, kaging inom. Hambal yan, last time na yan ko ba? Ang balko, wala nang natudo, wala natuluan na sa... So, wala yan nabalaan, nga laban na to galit tubig. Oo. Sige, wala man ko kabalo kung ubos. Ito kay wala man ko naglantaw. Basi wala yung hula. Yaman ko kaya naalas-alay. Malasay na ni tapos. Si amo lang to, Tita Regine. Huwag man naglain siya niya? Wala man. Tapos Tita Regine, wala. Nagambal ka nga. Wala. Kapasuli kay Papa mo. Wala ito kapasuli kay tatay naman siya. Ambal ko. Pagambal mo nga magpasuli. Nagpasuli ko, Lord. Ang balang wala ang father ko na so lagi sa ganilo ko kay dako ginaas lang ang mga bata nga nagpamati hindi nyo na pag ilubon. So wala ka gigali ka panugid sa iya wala gid sa kabalo nga amo nang imo ginimo sa una. Wala gid do nalipat naman ko wala Tita Regine wala na ko ka dumdum sa kuan dumang ko man galit nang ulihin na lang niyo nga nako hindi ambal ko wala sa radyo wala kay para mabatian ang akon nga sa nababatian nila kasaysayan ko nga naulak gid sumok sa amay ko nga amo nang sala ko. Halaga pa mati siya ay. Oo, ganit ang sorry pa. You're the best father in the world. Nga ikaw kita naripahan niya nga magkuha sang tuba kay babae ikaw tapos 13 man bala ka mo kabilog.
Gali eskwela, Tita Regina, iban diri gabor sa ang mga lalaki namin. Ang balang mo sunod na 3 kalaki, sunod 3 kabay. 3 kabay kami nabilin. Ang iban sa college, may high school, sa gabor mo sa Regina. Kaya akong natuunan, kaya nagtimprano ko puli. Alin sa school, kay tulo ang ulan balado, wala kami ko klase, nagtimprano ako puli. Tiga uniform, pakutugani sa nagalakat ko, Tita Regina mo. Nagalaapan ko, kaya ako ginapirmi, ginasubo ya Tita Regina, galing kay naanad ng balaya nga ako na pirmi, galing kay natunan nga tubo ulan, kaya doon pala dupan. Pero that was the only time na ginhimo mong amo to? Oo, wala One na. time wala lang? Na, oo, one time lang to Tita Regina, wala po, wala. Wala kay, nang ano, wala nang, ang amon, ang may tama, wala ka ayos sa amon. Bisan iya pa na, dahil itimok, pagkaon sa iya baba. Nga itimo iya pa yan, agad pa na sa amin, tungod ang muna sa kaluan ng amay. You think kung nabalaan niya, be, sang buhi pa siya, nga mo na ginhimo niya, anong ginapaabot mo nga himuon niya sa imo? Diba, pabalik ko, ang namin Kuya Bla, Tita Regina, hindi naman sa magang, hindi na sa walahan, wala. Kaya mo malang kukuganin, nakatilahanok siya Tita Regina mo. Kaya na ko nang pabalik ko niya ko Kuya Tita Regina, hindi naging kuya magbalik ko. Pabalik ko sa tunga time, nabalik ako sa tunga time, nga tubo-tubo ang kilatag na buo. Pinanguros lang ko gani, kaga pinanguros, samtang nagalakat ko, kaya kinahadlok ako mo. So you did that out of fear? Oo. Okay. Natuhoy sa pagdisiplina sang inyo amay sa inyo. Ano naman yung na-experience ng pagdisiplina sang isa ninyo kautod nga nagapanigarilyo? Oo, Tita Regina, nagambal prior to that, naghambal sa nga makita talang kami nagainom, nagasigarilyo, ang sigarilyo kakaong din sa inyo. Yeah, Mark my word, hindi ko binaya pag anuan, ang ginahambal ko, patihan ninyo, kay para na sa ayuhan nyo. Siyempre, kaya hindi na siya gusto nga mag-bisyo ako mga utod, kaya mga utod ko, kaya gusto na mangin straight with sila yung lang mga, kung mo lang gina sila ko, udiya bisyo, Tita Regina mo. Samtang nagasakay sa jeep, wala pa kasalakat ang jeep, ang akong nga utod, nagapungko sa sulod. Ang akong amay, nagkakabit siya. Dila siya nagkakabit siya. Di nang dason, naging kablit sa akong nga utod. Gatindog sa hindi makita yan, nagsuga mo, tiila lang. Sige nga, Choy, pasindi ako, Choy, sa sigarilyo. Kay si tatay, yung ka panigarilyo. Di, mag-sigarilyo na sa Tita Regina. Kung magkuhan lang, talagsa lang, hindi pirmi. Kasi mag-ikay sa Tita Regina, dira lang nasa balay, pero whiskey, balang hindi ko din humambal. Kaya lang daya inom-inom, may upod man sa duwa sila, basta dira lang kasulod balay Tita Regina. Ang mga sigarilyo, sa pero hindi, balaya nga, o kinahakaha, bala. Kasi kung magkaon, sa bala, mga yan, sigarilyo. Kaya mo na gani. So, balik kita sa istorya mo, ginkablet siya sang imo nga magulang, kay why siya kakilala, si tatay mo na to gali. So, anong natabo? Masindi siya, di ba? Oo, bali, Choy, pasindi ako sa mga sigarilyo. Pag amumin na, pag kita sa utod ko, pinakaon niya ang sigarilyo, Tita Regina sa utod ko. Susunod sa jeep? Ambok, wala ko gani kabalo, kaya nagambal man lang ang utod ko nga siling niya. Pinakaon bala akong tapang ng sigarilyo, hanggang namin, tinaahaw. Siya, balaan mo, hindi paandaman niya kami nagkarilyo, Di, siya kung di na, nirisi manamon kaya na, kaya mo lang ito, Tita Regina, wala din sila yung nagkainom, wala kabisubsan sugal, wala din na yung mga utod ko. Pero, ito yung agriculturist na sa supervisor, retired naman ang utod ko, Tita Regina. So, wala sila bisyo, siling mo, wala sila gainom, wala sila pa nigarilyo, pero, chick boy. Di na nila naman na ang pagiging chick boy nga ina. Kay Papang, si Papang. Si Papang, hindi mas perfect ka Tita Regina. Hindi. Balang mo nga ako na may 5'10" ang iyang height daw. Ako gamay ko Tita Regina, kailong ko sa akong mother. Ang akong may 5'10" ang height, tapos may dimple. Sila so tall, dark, and handsome. 5'10"? Taas eh? Oo, 5'10". Di amak mo na kung paghanot siya sa ako, nang kusugib na naman ako.
Di ako na sa Tita Regine ng damo balatsik na nagalagas ako niya, father. Okay, lalagson sa mga chicks. So mga utod mo, amo man na. Oo, wala lang. Well, pito ka lalaki, pito ka babae, anong kalalaki, ano nang amin na kami. Okay. Kasi subong 11 na lang kami na nabili sa kalamatan ng iban. So anong naging resulta sa pagpangdisiplina sa inyo amay sa imo mga utod nga lalaki? Good result kinaya Tita Regine kay nga makita ko nga akong mga utod wala gina sila yung bisyo Tita Regine. Halin sa obra mapuli na sila dahil sa ila. Wala na mga ila na mga chikboy na nang kisa mga nang ano lang black nang hindi pas hindi diabla pas time lang nila hindi man sila binapuyo nila Tita Regine wala ya. Amo na wala gid sila ya bisyo tapos nang sa ila trabaho dedicated sila ang isa ko gan good na pa sa ang magulang ko nga lalaki napatay na to engineer chief engineer sa chemical. Tapos ang ikaduha ko nga utod sa States na sa maestra na siya. Tapos ang duha ka pulis, tapos ang may chief engineer pag nga city engineer nakaagi na sila OIC sa ruwas sa Tita Regine. Okay. So OIC man sa city engineer's office. Tapos sa Gimaras ng social worker na siya. Tapos ako nutritionist, pero katikis na kasi yung Tita Regine. Ay, sige. Istoryahan ta ni Be. Ano natabo sa inyo nga father nga ang nadula siya sa inyo, ha? Paano siya nga nadula? Way na siya subong, no? Pagkapatayan na. Pagkapatay niya. Istoryahan ta na sa ating pagpanumbalik. Please stay put. Mga kabombong, ating oras, 42 minutos makalipas ng taknang alas 2 sa hapon. Nag-interview kita sa ating winner si Jesus sa City Proper. Magapanubalik ang kay LP, kaupo din yon si Tita Regine. Pagkatapos lang sa pila kami importante ng mga pahibalo. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. 28 minutos makalipas na 2:00 sa hapon, balikan taman ang aton diri nga winner si Jesusa sa city proper. Ma'am, anong kinamatay sa inyong fathers? Saan o siya nga nadula sa inyo? Sa region, dugay na nagdala-dalay ang diabetes. Siya bala nga ang IATL, may ano bala na. Daw, ang mga matira sa diabetes, daw may, ano bala, yung mga TL, may mga star, bala, na source, na source na sa. Tapos, ano siya, tungli, daw, hindi na sa bala ka single. Pero 80 plus naman si Tita Regine lang nakataya. Saan lang? Ano nga tuig? Mga 80s, siguro 1980. Paano mo siya? Paano mo siya i-describe bilang isa ka amay aside from being a disciplinarian? Like, ano gid ang nagtatak sa imo nga isip when you speak of your father? Ang akong father is the best father in the world. Kaya na despite ang amo kay mulon, patapos sa kami tanan sa pagtuon. Kaya ang rason niya, amo na ang edukasyon is the key to success. Kaya ang bisan din ka makadto kung maayala ka ng makakita kag sa trabaho. Pagtapos, he is a great provider. May si anak ko ng father, General. Hindi man sa perfect na amay kayo nag-check na sa kita rin dito. Para, may siya mangyari, nagbalik na sa amin na pamilya.
gimbalik ito parang binakita amin. Okay. Sunod na ang amon amay, si ang mga 6 pa lang nakapalapit. Hindi mo ginagawa kita rin. Hindi ba lang kung gano'n na panito ang mga friends mo. Ano ang greatest Kaya mo learning nga ginbilin niya sa imo? Sa imo personally, kag paano ini nakabulig sa imo nga pagpangabuhi? Ang greatest learning nga nako kasi ang parents ng amo na lagi sa lahat. The discipline a child while still young. A little spank won't kill you. But pasalamatan mo siya pag dako mo na maging maabuot kapag maayo ang mga kabuhi tungod sa liya mga pagdisiplina. Sa mga kabataan, subong, do not be discouraged when your parents corrects you because he corrects the one who loves. Amo na, kung hindi ka palangga sa inyong ginikanan, nga ginatolerate ang mga bata nila. Pero sa amon may hindi, ginayon na tag-spring na gusto yung bigyan, maging successful man kami sa ulimi, na hindi sa gusto, nga maging kamay kami sa mga hard labor, bigla sa regime na masakit na sa bulit. Pero ulihin naman lang siya ng masakit na dahil hindi na siya palang issue. Ano lang nabing kung galing sa sulibalay, nahihigit. Mga amin ng regime. So gusto niya tanan ka mo ukod sa inyong pag-eskwela. Gusto niya tanan ka mo makatapos. So anong nalambutan ninyo tanan nga 13 ka mo kabilog? Ang 13, tita Regine, ang magulang namon itong chief engineer, tapos ang isa maestra, ang isa sa Amerika, tapos ang isa ng mananahi, ng dressmaker, nasa sa subong panahi pa na sa, tapos ang isa police, tapos ang isa agriculturist, subong mayor nasa subong ng nila elected sa amin sa mayor siya. Tapos engineer man, tapos ang isa social worker sa Gimaras siya. Ako na sila nga business sa Gimaras, tapos ang ako nga uto na isa kagawan sa barangay Kagawan. Tapos ako abi ng ika-employ man ko tita Regine sa public kasi kaya naman ako wala na ko pa, nag-pidiri na ko si Lilo sa ruwas, public course, kung nag-auga mga 3 years, nag-auga kay din, nag-auga ko na engineer man. Tapos, yung manghod ko, ako ang pulis, tapos ang isa commerce, may isa pa no? Basta diba ang pulis ko? Nakita ako mga na-achieve na, kukuha ng mga successful kami maglulod, kag nagawin kayo kami kagaginambag na pang-ama hindi kami mag-isa ay grabe, kaya kami sa rin kung wala ka, tumayok ka na sila. Ako yan, hindi maayo ang mga buhi. Pero maayo man, kaya nakatapos man ang akong bata, tapos ng bana o lang. The fact nga napatapos ka mo sa inyong pag-eskwela, mga successful man ka mo subong, nga 13 ka mo out of 17, 13 ka mo nga nagkalabuhi, that's more than enough achievement para sa inyo nga father. Nga siya gidyang nagtaguyod sa inyo sa pa-eskwela sa inyo? Tita Regine, siya. Pero sa uli, bala Tita Regine, kay ang among mga magulang, nang pagka-graduate ko, laga pamana dahil nang ako galing na magulang ng maestra ko pa mo sa grade 3 ko. Kubala mo, magulang with siya, magulang second, third to the eldest siya, kay nag-ano siya naman, nasa dayon, kaya mo na maestra ko sa Tita Regine. Amo na grade 4, gali ako na maestra ko sa music. Amo na tingnan ka pala man natin, tapos ang iba naman Tita Regine, nang katapos, kabulig naman ang ulihin naman mga utol, nagkatapos, sila na nagkatapos sa amon. So, ang mga nakatapos, amo naman na ang nagabulig sa mga naga-elektrila pa. So, aside sa father ninyo, sila nag-aalalay naman sa father ninyo para sa inyong pag-eskwela. So, happy to ang inyong tatay, kag nanay, ngati amo nang inyo tanan nga nalambutan. 13 ka mo kabilog, wala man sila gakalipat sa mga ngalan nyo. Dang ano Tita Regine? Sirigo 13 ka mo kabilog, wala man sila gakalipat sa mga ngalan nyo.
Walang, amon wala, Tita Regine nga birthday, na sa live birth namon, kasi una wala may swila ko lang, at pinakita ang live birth. Ay, ano kami, may gailis kami eh. Nga ma? Tapos ang ngalan ko, ha? Nga how? Ang ngalan ko, kay balaan mo, gasaydo, nag-ano kami kay, balaan mo, Tita Regine, nang di ka dumdum sa birthday namon. Birthday So, hindi nila malipatan mga ngalan ninyo, pero ang birthday naman, amo nang hindi nila ma-perfect. Oo, ang na Tita Regine, hindi ginalaya mo perfect ka, ang birthday yan. Ti ano, gina-remind nyo lang sila, like say may manog birthday sa inyo, gina-remind nyo sila days before. Nanay, tatay, birthday na ko ha? Wala na namin ginano ang birthday, Tita Regine, basta kay wala mo, ako gani, hindi mo po doon sa mga birthday, sa mga utod. Ay, gali. Pero kilala mo pa mga utod mo. Oo, kilala ko. Kaya namin ko pala, Tita Regine, ang mga birthday. Hindi, ko yung bisa naman. Budlay man na dumdum mo na mga birthday. Stressing, daan ka mo kabilog. Oo, tapos ang mga apo ko, Tita Regine, sa una, reunion kami, sa buhay pa sila. Reunion kami na, pila na kababoy ang giniyaw mo sa mga apo nga dalam mo. Pila kababoy? Pila din na kababoy ang ginaihaw. Oo, kaya damo sa inyo. Damo mga apo nga daan. Ako ya isa lang gidyan wala Tita Regine, wala ito kay matipid ikaw ha. Matipid. Ha. Pero mo nang sadya kung damo ka mo, no? Kaya kung magtililipon ka mo, as in super kasadya-sadya. Ganami, kaya sa una, bala Tita Regine, isa ako na sa mga pagkaisa ko nga, tig-isa lang sila, bala, kaya pag gusto sila, ang bago kami, isulo lang ito lang bata, para kapag gusto ko, gali ka, hindi gali manami, Tita Regine, manami, gali ang damo pa mo. Subong na nga, nagpilit lang na kami, kanami, kay 11 pa kami ang break subong. Nagabulundigay. Kada isa sa amin nagabulundigay. Amo ng beauty, no? Kung nagdalalagko na, nag-successful na, and then magteleponay, magkilitaay, as in, kasadya-sadya gid katama. Right? Ano mo sa mga amay? Ha? Anong mensahe mo sa mga amay or sa imo kid nga Father in heaven? Ang Happy Father's Day, pabay nga malipayon ka na sa heaven nga makita mo na ang success sa among mga upod, kabay nga mapahamtang ka na kay kami dire, maayo man ang among na sitwasyon diri sa among nga paninulay. Kumusta naman ang amay sang imo nga bata? Ang amay sa akong bata? Bata ko, okay man sa Tita Regine. Bali, ang husband mo, ara pa? Ara pa sa Tita Regine. May message ka sa iya this Father's Day? Oo, grateful lang sa Happy Father's Day. Sweet, paguro ka mga duwa ay, kaya ka namin, isang imo nga kadlaw kagihom, as in, kilig ka pag Amo na wala, Tita Regine, kami nga magulutod, mother ko, pala kadlaw, amo religious. At yun mo ng secret sa longevity, di ba? Long life. Kami nga magulutod, Tita Regine, wala halakak na ang mother ko, very religious, ay sa pagagaling nga religious, galing nga ako nga parents, kay kung mag-gabi na, tingog kami na mag-usari, Tita Regine. Kanami. Rosary, tapos nagdadupa pa lang ako, may porcilio na siya. Porcilio na siya. Tapos ang ako nga iloy siya. Ang na-break pa lang po Tita Regine, tabalo na ko yung mag-usari, kaya ginatuduan na kami mag-usari mo. That's very good. Oo, na-memorize ko na yung rosary, kaya gusto ko man magparehas ako sa iloy ko. Pero ang bal ko, hindi ko magparehas ako. Iloy na nga tuhod na ba, sa kibon na sa lungod bala. Magsimba na sa, pero subukan ko naman nagbulot kaya pala simba. Ay, filmi ko yung Tita Regine sa simbahan mo. Continue doing that, Ma'am. Thank you very much, Gid, for sharing with us your beautiful story. You have just won 1,000 pesos in cash. Pwede mo na ina nga maklaim this Monday. Dala ka lang sa imo nga ID. Happy Father's Day sa imo nga husband. Thank you and congratulations, Liwat. God bless you. God bless, ma'am. Thank you. And there you have it, ang ating winner, si Jesus sa City Proper. And I am now about to
Announce ang aton nga winner, but before that, reminder lang, yari ang mga importante nga kaywatan dira sa Plazuela di Iloilo sa siningang semana until today. Today is June 18, Saturday. The Metro 40 Band will entertain us with their carefully selected pop songs in a 2-hour musical event dira sa concert at the Plaza, sumugod alas 6 sa gabi. Sa siningang event, napulo ka mga concert at the Plaza mugs ang iga-raffle sa tanan nga mga patrons. Buwas naman, it's Father's Day, Sunday. Bukas na pertahan sa Latolda sa mag-attend sa regular Sunday Mass sa Latolda, umpisa alas 11 sa aga. Pangamiyuanta ang aton bago na iliher nga presidente kag vice-presidente nga giyahan sila as they navigate our country sining mabudlay nga tion kag bag-o nga mga pagpanghangkat. Also, on June 19, buwas, mag-celebrate kita sa Father's Day dira sa Plazuela di Iloilo while nag-enjoy sang carefully selected rock song sang The Binhi Band. Sa 2 ka oras nga rock extravaganza sa concert at the Plaza, umpisa alas 6 sa gabi. Plazuela di Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Tomorrow, it's your special day. So sa tanan nga mga amay, be ready and be surprised. Na-anticipate nyo na what will happen? Well, tomorrow is also the time para sa mga kabataan, sa mga magpamilya nga magtipon-tipon naman liwat. And tagaan sang special time ang mga amay sang panimalay. So sa inyo tanan-tanan nga mga amay, advance happy Father's Day nagikan diri sa aton sa kahapon lamang program. Thank you so much sa tanan naton dira nga mga letter senders kag who's gonna be our next winner. Sino naman ayhan ang aton nga mangin bisita next Saturday, that would be June 25. Wala sang liwan kundi ang aton nga mangin bisita next week to win 1,000 pesos and cash bilang aton nga winner para sa siningang semana. Why sang liwan? Congratulations sa imo, Ging, sang 1st District. Again, congratulations, Ging, sang 1st District. And with that, mga kabombo, nagpasalamat gid ako sa inyo for your untiring support of KLP and sa inyo nga mga matahong nga mga istorya nga ginapalabot diri sa siningang palatuntunan. Thank you very much, Gid. Magkita kita again on Monday. So enjoy your celebration of Father's Day tomorrow. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program.